Walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganan, walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganan, walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Wara takon kinbunag nga manggaranon, nahisa ko sa mga bata sa amon. Pagustusan na bisan ano pangayon, kasupo kay bigado tamon mo. Pero si tatay perdeta nakapisan, kang paglaom wara ta na maduraan. Isa kadlaw tanan naglisensya, susunod bulan mapaabroad tanan. Tatay ko maghandam ka, tatay ko palangga ka, tatay ko paglaom ka, kang aton pambilya. Kapikaduhon tapuson, tatay ko paalam ron sa imo nga pag. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka ba sisilil? Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may
morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's you. We care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway, sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway, sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Maayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma ng mga kauturan, ari naman kita subong, kaupo naton si Sister Nina, si Father Francis Perez, nagatamiyaw sa inyong tanan sa aton nga programa, mga dagway sang paghigugma. Karon, ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi sang isa ka pari kag founder sang Salesians. Ihanda nato ng aton mga kaugalingon sa pagpangamuyo upod kay San Juan Bosco. O Diyos nga amon amay, imo ginhimo si San Juan Bosco nga amay kag manunudlo sa mga pamatanon. Punaman ang amon mga tagipusoon sang pagkabalaka, tungod sang kaluwasan sang amon isig katawo. Lakip ang pagtinguha sa pag-alagad lamang sa imo. Ginapangayo namon ini paagi sa imo anak kag amon Ginoo, kaupod ang Espiritu Santo. Amen. San Juan Bosco, igampo mo kami. Karon aton pamatian ang pagsaysay sang kabuhi ni San Juan Bosco. Si San Juan Bosco natawo sa Agosto 16, 1815 didto sa Piedmont, Italia. Nagdako siya sa isa katuman kaimol nga panimalay. Isa siya katawo nga ginhatagan sang klaro nga panananawon sang palaabuton. Sa iya nahibaluan nga ang tawo may maayo nga pagkabuhi. Gani sa tag sa katawo nga iya masugata, naghahatag ini sa iya sang inspirasyon sa paghandom sang para sa ila kaayuhan. Sa lamharon ko pala nga edad, nga siyam katuig, ako na nabatyagan ang paghandom para sa katawhan. Sa paglipas sa mga tinuig ini, initanan, gintandaan sa madalong pagid nga handom. Naging matutom ako sa akong pagtuon, apang ara ang nagasubra nga kalipay. Yara man ang mataas nga pagtahod sa akon, sa mga kaupdanan kag mga kaabyanan. Sa grasya sang Dios, Ginordinahan si San Juan Bosco sang Hunyo 3, 1841 sa edad nga 26 anyos.
Ang iya pinalangga nga mama, nagsiling sa iya. Sa imo pag-umpisa sa pagsaulog sang santos nga misa, amo man ining panugod sang imo pag-antos, kag pagsabat sa mga pagpanghangkat sa imo kabuhi bilang alagad sang Diyos. Daw anong akon kahadlok sa palibot, tugod sang kalisod kag kapaitan sang pagpangabuhi, sa lugar sa diin, ang makabataan, iyara sa tunga sa mga dalan, kag halos wala sang ginahimo. Nagaistambay lang, kag mangidelikado ang ila kabuhi sa kalainan kag panuhi. Sa paglipas sa malawig at tinuig, nagpadayon ang kabuhi ni San Juan Bosco nga may dako nga pagkabalaka sa mga kabataan kag pamatanon. Initanan tungod sang grasya sang Dios nga ginhatag halin sa langit, kag naging bunga sang pangamuyo, ilabinagid ang maghimaya ka Maria. Iya gindidikar ang iya bugos nga kabuhi sa pagpatuon sa mga pamatanon, ilabinagid sa mga imol. Nakaangkon siya sa malubha nga sakit. Upod ang iya mama Margarita, didto sila nagpuyo sa Valduco sang Nobyembre 1846. Tugod sila nga eksperyensya kag pagpanghangkat, akon gintukod ang isa ka pwesto para sa mga pamatanon nga lalaki sang tuig 1853. Tubtub langin isa ini ka eskwelahan teknikal kag profesional para sa mga pamatanon. Sang Mayo 26, 1862, may ara siya nga palanan-awon, kag gintawag yadto nga tinion nga gabi nga maayo. Si San Juan Bosco, ginbunyagan sang Dios sang bastante nga grasya sa pagtukod sang lawas ni Kristo, tungod sa pihak sang katalagman sang simbahan sa iya palanan-awon. Didto iya nakita ang imahin sang Immaculada Conception, ang manugbulig sa mga Kristiyanos. Tugod sa itong eksperyensya, si San Juan Bosco sa tion sang katalagman sang simbahan, mabakod ang iya pagtuo nga ang kaluwasan nagagikan sa 3 kapamakod. Kay Jesus Santissimo Sacramento, sa mahal nga Birhen sang Mary Help of Christians, kag sa Santo Papa. Iya gintukod ang Salesiana, mga lalaki Don Bosco Fathers, kag babaye Salesiana Sisters, nga nagapadayon sang iya buluhaton sa mga pamatanon sa bug-os nga kalibutan. Katulad sang patron sa mga Salesiana nga si San Francisco de Sales, si San Juan Bosco, ginadumdum tungod sang iya pagkamasinadiyahon nga pamatasan kag sang iya bug-os nga pagsalig sa grasya sang Dios. Ginakilala siya nga amay kag manunodlo sa mga pamatanon. Napatay siya sang Enero 31, 1888. Mga pinalangga, aton nabatian ang kabuhi sang aton santo. Karon, aton pamatian si Father Francis sa iya dugang nga pagpaambit sang kabuhi ni San Juan Bosco. Aton siya updan sa iya pagpamalandong. Sa kabuhi ni St. John Bosco, nga para sa akon niya iya nga pagtanaw sa iya kabuhi, a man for all season. Ini ang akon nga mahatag sa iya, ilabinagid, ginpadyaan sang aton Ginoo sang nanuhay-tuhay nga grasya kag nangin santo siya bangod sang iya pag-alagad sa iya isig katao, ilabinagid sa mga imol, sa mga pamatanon kag subong man sa mga nagakinahanglan. Ginatawag nakon siya nga teacher of the youth. Siya ang manunudlo sang mga pamatanon. Kung akon nga pamalandungan ang iya nga kabuhi, nga iya na eksperyensyahan kaupod sa iya nga iloy, sa edad pa lamang nga 2 ka tuig, nangin ilo siya sa amay. Kag nabilin siya sa idalom sang pag-inakop sang iya nga iloy, nga si Margaret. Nangin isa siya ka maayo gid nga bata. Ang iya nga bisyon, ang iya nga misyon, ilabinagid sadto nga panahon, ang iya nga industrial revolution, kag subong man ang iya pagtanaw sa kinahanglanon sa mga pamatanon, sa mga imol, sa mga hubenes, nga sa diin nakita niya sadtong una ang waay sing
trabaho, waay sing pangabuhian, waay sing mga balay, waay sing kwarta, miserable ang ila pangabuhi, abandon kag ginpabayaan lamang, kag subong man ang iban sini sa ila, mangin delinkwente, kag amo inigani, nga sa iya mismo tagipusoon, si John Bosco, gintawag sa ulihi, nga the teacher of the youth, kag father of the youth. Amo gani, nga iya nga ginpundar sa una ginatawag naton nga Salesians sang tuig 1859. Subong man, hindi lamang para sa mga kalalakinan, kundi subong man sa mga Salesian sisters, nga iya man nga ginpundar sang 1872. Kag subong man, ginorganisar man niya ang mga kabataan, ang mga kalalakinan, kag subong man ang ginatawag naton nga Salesian Cooperators, nga subong ginatawag nga Salesian Family. Ano ang iya nga legacy ilabi na gid sa iya hinimuan? Para sa kay San Juan Bosco, may 3 ka bagay kag bahin nga sa diin nangin sentro sa iya nga pagpangabuhi. Ang relihiyon kag subong man ang pagkaalwan, nga sa diin naghatag sa iya sang iya nga inspirasyon, subong man ang ibanghilyo sang paghigugma, kay para sa kay John Bosco, ang edukasyon dapat gid nga magahalin ini sa aton tagipusoon. Para sa kay John Bosco, ang isagid sang pinaka malipayon nga tinion sa kabuhi sang isa ka bata, kay nangin sentro para sa iya ang paghigugma sa mga kabataan kag subong man ang mga pamatanon, consists in knowing that one is love. Kag ina nga pagtan-aw sang paghigugma, dapat gid nga ang mga hubines ilabi na gid karon nga panahon ila mabatyagan nga there are somebody nga nagahigugma sa ila. Kinahanglanon ikaw, kinahanglanon ako, kinahanglanon naton ang pag-atipan sini nga mga kabataan, agud nga ang ilang nga direksyon magabalik liwat sa aton Ginoo. Amo inang siling ni Pope John Paul II nga dapat gid kuntani nga ang mga kabataan, ang mga pamatanon magdamgo kag maghandom sang mataas kag ang ilang nga kumpa sa ilang nga pagpangabuhi, amo ina ang ilang nga pagsunod sa direksyon sang aton Ginoo pakadto sa ginarian sang langit. Kag amo man ina nga panawagan niya ilabi na gid sang pag-abot niya diri sa Pilipinas, nga sa diin ginhambal niya ini sa University of Santo Tomas, balik sa simbahan, ang moralidad, ang pagtulunan nga ginatudlo niya, ang paghigugma sa edukasyon, kag subong man ang paghigugma ninyo with reason, nga dapat usaro naton ang aton kaalam, suno sa ginatudlo sang aton Ginoo, kag ang bisyon, ang misyon nga sa diin gintudlo niya sa aton tanan, kuntani mangin, klaro ini, agod indi kita mangin miserable, ilabi na gid sa inyo nga mga pamatanon sa ulihi. So, sa pagiya ni San Juan Bosco, aton man mapamalandungan ang iya kabuhi, ilabi na gid sang nagtaliwan siya diri sa kalibutan. Sang gintawag na siya sang aton Ginoo, ginbili niya sa aton tanan. Kag ang ining rekomendasyon nga siling niya, dapat nga may 3 gid kita nga iupod sa aton nga pagpangabuhi. Number 1, ang frequent receptions of the sacrament of penance. Ilabi na gid ang aton nga pagpakig-uli, ang aton nga paghinulsol sa aton nga mga sala. Ang aton nga pagtahod sa aton Santo Papa, ikaduha gid ini nga ginhambal ni John Bosco para sa aton tanan. Kag ang aton nga pagsunod sa ginatudlo niya. Kag ang ikatatlo, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, let us follow His teaching. Sino teaching? Iya sang aton Ginoo. Aton nga ihatag sa inyo, kung ano ang gintudlo niya sa aton tanan, antes siya magbalik sa iya amay sa langit. This is my new commandment. Ini ang akong bag-o nga sugo sa inyo, maghigugmaanay kamo. Ini ang iya bag-o nga sugo sa aton, kagabay pamanginggiya naton ini, agud aton maabot ang ginarian nga wala sing katapusan, kaupo sa kay St. John Bosco, kag kita man mangin isa ka ehemplo para sa pamatanon karon nga panahon. Si Father Francis Perez,
nagapaalam sa inyo tanan, kag nagatamyaw sa inyo sang maayo nga bendisyon. May God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imong matahom nga pagsaysay kag paghatag sang sharing sa kabuhi ni San Juan Bosco. Sa mga pulong sang aton Santo Papa, Pope Francis, makilala naton si Kristo paagi sa iya nga mga pilas nga makita naton sa mga pobre kag mas nagakinahanglan naton nga mga kauturan. Kag maalagara naton sang tampad si Kristo kung kita mangindalan sang iya kalipay kag kaluoy. Ini nga mga pulong matuod gid sa kabuhi ni San Juan Bosco nga sa iya pagkamulat sa realidad sang kabuhi sang mga imol, ilabi na gid sang mga kabataan, siya nangin instrumento sang paghigugma kakaluoy sang Dios. Kabay nga kita man ma-inspire sang kabuhi ni San Juan Bosco kag mangin attentive sa kinahanglan sang aton mga kauturan nga mas nagakinahanglan, kag handa kita sa pagbulig suno sa aton masarangan agud mapahagan-hagan man ang ila pagantos. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma sa amo gihapon nga takna kag estasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City, or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkad sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga gingikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Pagtamyaw sa tanan naton nga tagpalamati sang maayong adlaw. Yari na kita karon sa ikaapat nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Mga utod, ako si Sister Nina Lorilia sang Daughters of St. Paul, ang inyo kaupod sa sini nga programa sa aton pagpamalandong sa pulong sang aton Ginoo. Luwasa kami o Ginoo nga amon Dios, kag tipuna kami halin sa kapungsuran. Agod magpasalamat kami sa imo balaan nga ngalan, kag magkalipay sa pagdayaw sa imo. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, itugot nga higugmaon kanamon sa bugos namon nga tagipusoon, kagang amon isig katawo subong sang imo paghigugma sa ila. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.
Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 4, versikulo 21, tubtob 30. Sadto nga panahon, si Jesus nagsugod sa paghambal sa ila. Ini nga dinalan sang kasulatan na tuman karon nga adlaw samtang ginapamatian ninyo ang pagbasa sini. Gindayaw siya sang tanan, kag natingala sila sang mga matahom nga mga pulong nga iya ginhambal. Nagsiling sila, "Indi bala ikaw anak ni Jose?" Nagsiling si Jesus sa ila, "Sa walay duha-duha magasiling kamo sa akon sining hulubaton. Manugbulong, ayuha anay ang imo kaugalingon, kag magasiling man kamo sa akon. Abi himua man diri sa imo kaugalingon nga banwa ang tanan nga nabatian namon nga ginhimo nimo sa Capernaum." Kag nagsiling pagid si Jesus, "Nagasiling ako sa inyo, wala sing propeta nga ginakilala sa iya kaugalingon nga banwa. Pamatiin ninyo ako, matuod gid nga madamo ang mga babayi nga balo sa Israel sang panahon ni Elias, sang wala mag-ulan sa sulod sang 3 ka tuig kag 6 ka bulan, kag may dako nga tigulutom sa bug-os nga duta. Pero si Elias wala ginpadala sa bisan sin-o sa ila, kundi sa babayi nga balo sa Sarepta, didto sa Sidon. Kag may madamo nga mga roon sa Israel sang panahon ni Eliseo nga propeta, pero wala gid sing isa sa ila ang ginayo, kundi si Naaman nga taga Syria. Ang tanan nga mga tawo sa sinagoga naakig gid sang pagabati nila sini. Tumindog sila kag ilag ginganoy si Jesus pagwa sa banwa. Kag gindala nila siya sa ibabaw sang bakulod sa diin ang ila banwa na pasad. Agod ila siya itiklod sa pilas. Pero si Jesus nag-agi sa tunga nila kag naglakad. Mga pinalangga ako nga mga utod kay Kristo, sini nga bulan sang Enero, aton ginaselebrar ang National Bible Month. Kung sa diin, na narisari nga inisyatibo sa pagbasa kag pagpalapnag sang pulong sang Dios ang ginhikutar man sang aton simbahan bisan sa tunga sang pandemya. Kag subo nga Domingo amo ang katapusan nga Domingo nga aton ini pagaselebrar, kag buwas magatakop na ini. Ang aton mga pagbasa sa sini nga Domingo nagahanda man sa aton sa pagbaton sang pulong sang Dios nga may gahom nga maghiusa sa aton tanan kag magbalay sang aton kabuhi dira kay Kristo. Sa naangdan, pagaupdan kita ni Father Jerivel Celestial, chaplain sang University of St. La Salle, Bacolod City, para sa aton pagpamalandong sang Ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayong aga, Father. Mayong aga, Sister Ninia, kag mayong aga sa inyo tanan, mga pinalangga akong mga kulturan. Sa nga Domingo aton sa pamalandungan at mga balasahon sa ika-4 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Our first reading today was taken from the book of the prophet Jeremiah. So, sino si Jeremiah? So, he lived in a very difficult time in the year 628 to 586 BC, before the destruction of Jerusalem and the exile of Babylon. So, gintawag siya, ang iya-edad na wala pa ikalabot 20 anyos, no? Maayo nga pamatanon, subong man open-minded and intelligent. So, gusto lang niya nga maging simple pangabuhi, but was called, consecrated, and sent by God to preach the good news. Ang natabo siya after the so-called nga ginpadala sang Dios. So, he denounced oppressions and masked the powerful who still nga perpetuate sang violence kasubong man nagdala sang tao sa kalaglagan. Kaya tungod sina, so he was shunned and disliked and looked on as an unbearable. Kaya man, ginaano niya, ginapalapnag niya mayong balita. If you are a man of God, so obviously, you can see the world with the eyes of God. Tamo na hindi ka kapiyong, hindi ka kakipot sa mga baba, kundi criticize nimo, kituod nga kita nimo nga sala. So, ang second part sa atong reading, first reading, God reveals to Jeremiah what will happen to him. So, instead nga manay-naya iya pangabuhi, hapos, pakita siya nga he will be like a soldier, continually pursued by his enemies. Pero katapusan, it is a kind of consolation, kung nagsiling ang reading, they will fight against you, but will not overcome you, for I am with you to rescue you. So, muna, no? So, klaro kay Jeremiah, that is doing the will of God, and God also promises
hindi siya magbiya sa kay Jeremiah, kag magabulig yun siya kay Jeremiah. That is our first reading today. Then our second reading was taken from the first letter of St. Paul to Corinthians chapter 12 to chapter 13 verse 13. So mga context ni is, ang Corinth was split by dissension o kung atong angelosis because of charisms. So si Pablo, siling niya, charisms are gift of the Spirit designed to form the community. So gina-point out niya sa mga Kristiyano nga charism nga that is all above other charisms. Nga mo ang pahigugma. So ano na iya ang kaungdan sa reading? First part, we can find the praises of love, pagdayaw sa pahigugma. Una siling niya, superior ini sa tanan nga mga gifts. Superior than the gifts of prophecy, gifts of tongues, gifts of faith, subong man, charitable assistance, and even immolation of one's body by fire. So labaw pagidara, biskan mangin matay gano. So siling niya kay, ang silingon sina mga utod, ang pahigugma gina-display niya, it is not a selfish kind of love. Tanaw bala mag-love kita? You love the person, namian ka sa iya. You love the person, sometimes kayo man may kinanglanon ka sa iya. You love the person, simply kami nakita ang kakayuhan sa iya. But the opposite way is, God loved us. Kay man, makasala kita. Pagis na pahigugma, nagtarong kita. Nagmatarong kita. Muna kita na, nuya kita. Nga hindi kita maganobla, mag-repay sa kaayo nga ginapakita niya sa aton. If you have seen the movie Les Miserables, no? Tungod sa kaayo sang bispo, o sang arsobispo, nagbago siya. Kasi ka ba lang kung puno ka na mismo sang pagigugma sang Diyos, sang gras sang Diyos, hindi ka na makabalo maghambal, kag subong man nag-ano ikaw, puso mo nag-indakal sa pagbuhat man sa matarong kag nga maayo nga mga bagay. So mo nang siling ni Pablo. Then ang second nga part sang reading, or second reading, qualities of love. Gina-display dari ang 15 kabilog, as if nga ang love isa ka persona, isa ka tao, no? Love is patient, love is kind, so on and so forth. So diri ginapayag nga amo nagali ang kaungdan sa matudtod nga pahigugma. Pero diri pag ginapayag ang katapusan nga part, love is compared to other charisms nga ang mapabili lamang gugma. It is eternal. Amo na nga ang ending sa aton nga second reading. Then our gospel today was taken the Gospel of St. Luke chapter 4 verses 21 to 30. So simple niya nga description, ti pag paningwala o rejection sa mga tao sa Nazareth sa kay Jesus. Ano mismo ilang mga basis, no? So una is, they expect a son of God. Pero nakita nila ang ilang nabatunan, son of a carpenter. So grabe ilang pamiriphi kay man to, hindi amoy napaabot nila. Subong man, kasi sila, why does not Jesus Christ napalapnag sa mayong balita? Mismo siya nga village, then pagkatapos siya sa iban ng mga lugar nga unang iban. Ti ginapahayag man no, ti amo naging sabat. Amo ning kinalain mismo sang panimuot sang sang tao. Ti simplify pag nato no. Sometimes ti ginaklaro diri nga Jesus Christ cannot be more than they are. Kay man may ara na sila nga preconceived idea about the Son of God, Messiah, no? Ti budlay pasulod sa ila ang pag-present ni Jesus ang iya kaugalingon. Secondly, siling niya, he should have performed miracles in their midst, not just somewhere else. Kaya exclusivity ang ila mismo nga point. Third is, he should have started preaching Nazareth, not in Capernaum. Kaya grabe, no? And lastly, he committed the part, announce the day of vindication by our God. Di man sila lang maluwas. Diri mga kauturan, ginaklaro gina sa ato, no? Anong ginahambal diri nga, ti ginakwat ni Jesus today, o inyong nabatian, natuman sining adlaw. Magiging quote in Isaiah chapter 61 verse 1 to 2. Kagsubong man, ang response ni Jesus nga hindi exclusivity, gin-quote niya ang Old Testament nga natabo about sa widow, tublang tigulutom nga wala sang kalanon. So, first book of Kings chapter 17 verse 19. Kagsubong man, sinaaman nga roon nga ginayo no, ni Elisha. Second book of Kings chapter 5, we have verses 1 to 14. Makauturan, kung ilidaw ginaton, ano mga puntos ang ginapahayag sa atong ebanghelyo. So first reading once again, ginkuha sa kay Jeremias, gintawag sang Dios, kaya despite sa difficulty, ginpromisahan sang Dios, nga buligan sa Dios, God will rescue him. Second is the quality of love. And third is, ang pag-reject kay Jesus. Butang naton sa implikasyon naton mga puntos, no? O ka naton nga mga gusto naton stress sa sininga Domingo.
One time, may isa ka tigulang babae, no? Nagsaka sa elevator. Pagsaka sa elevator, nakupot siyang isa ka negro. Pagkatapos nagsiling ang negro nga touch the floor. Ang iya nga paghangop iya sang touch the floor, iya mahapa siya, hold upon siya. Nagsiling, hindi itandugo naton ang buton para kundi sa ma-floor panaog. Di nagkadlaw siya. Kay tungod gali mismo nga negro kay itom, pamatyagan niya malain na. So that is a discrimination type. So sa tubangan sang mga tao sa Nazaret, sa mo ng pagbuhat nila, no? Katungod familiar sila kay Jesus, tungod mismo sa iya ginikanan, sa iya mga utod ng laki kababayi, tungod mismo sa iya balang pagka-familiar nila sa kay Jesus, nagalain ang konsepto nila. As if nga box type bala. And sometimes you are like that. Natawag nato na familiarity breeds contempt. Katungod kilala naton siya, wala na sang door, wala na sang opportunity nga magliso pa sang bag-o pa siya. Kasi katabing, halin na sa presuhan, pa ni muon sang halin sa presuhan kay ex-convict, Di ka ginabaksa naton. Wala naton sila ginaalaw nga magbago ka magtubo. Tamo na nga panimuot bala naton. And sometimes nga tungod nga, kasi nga tabalang, taga-ano na, ang mga lugar, wala ka ginakwaon kaya mo na. It is a kind of boxing. Nga kasi kabala nga ginaputos naton sila, hindi naton sila pag-ialaw nga makagawa pa. That is a negative kind of attitude. Kaya tiyan mo na dapat naton nilikawan, no? Dapat nga i-open naton natong perspective and we should get out from that kind of reality. Familiarity breeds contempt. Second point nga gusto na ko stress mo ini. Sometimes may mga desire kita sa to kagalingon kag kung ma-feel gani kita, we blame God. Ginabaso nato ng Diyos, no? Kag subong man, ang panimuot ba lang naton nga kundi gani magsanto, gani ang plano sang Diyos sa aton, grabe nga na pag binasulay, grabe nga pag blame sang Diyos, grabe nga naton napapakakig sa Diyos. Importante makuturan, we need to accept God as He is. Ang human logic naton, hindi magtupong sa pag-intindi kag ang logic sang Diyos. Lain ang pamaagi. Tanaw ba naton ang the parable of the sower? Di kung kita magtanom, ginapastar anay nato ng ang tuta, ginapanami pa. Ang Diyos sa gasabog sa kasabog, biskan wala naplastar, biskan batuhon pada, siminto pada tupan, basta gabuo-buo siya. Di masig nanong klase pattern pag naman pagtanom. Di galing mo ng Diyos naton. Another is the prodigal son. Di nakasala ng bata, yet willing siya magbaton gihapon. Ang tatay nagawa bantay, that is why kita niya doon iyang bata. So he was not informed, but rather, he was there all the time, nga willing nga magbaton. Kung sa atong perspective, ikaw nakasala, ikaw daya luhod, ikaw daya paabot, di ba la? Pero lain, ang nakasala iya mismo, duga patig-a pa, pero ang natawang na nasakitan, siya paghulat. Tiyan mo na we should accept God as He is. Masigata ba lang we should look beyond to what is being given. Let us see the perspective sang Diyos sa aton nga kabuhi. Kung yung mga human experience kita, allow God nga magtagsang color sina. Allow God nga mismo nga siya mag-beautify sina nga mess, nga gimbuhat naton, kadlungon sang Diyos. So na look beyond, para mismo nga makita naton ang kamot kag ang plano sang Diyos sa aton nga pangabuhi. Okay, that's second point. Accept God as He is by simply looking beyond. So ang last point is discrimination and exclusivity. Kundi ganyan nabilong ganyan sa mga grupo, grabe na doon ang mga pagtulok, pagtanaw sa sina nga tao. Mas kaduwala mo na, hindi naman na sa sakop. Importante ba lang, kung klaro lang sa aton that He is doing good, wala na naiga matter. So He was motivated by the love of God. That's why He can extend or she can extend kasi pa ang mga tao, no? Hindi kita mabox na yung grupo-grupo, sa sina nga color, sa sina nga height, sa sina nga beauty. Ang importante is, kaayuhan nga gina-express nga ginabuha sa mga isig katao. Di i-avoid nato ng discrimination and exclusivity. Sometimes sa mga simbahan naton, kita mismo nga close simbahan, kita gasinuya ay, kita naga-divide, kita mismo naga-discriminar sa isa kay isa. Gusto naton magpa-indis-indis. Pero tanongin naton si second reading nga hambal sang ang the so-called na sinabi naton nga the perfect kind of love, transcendent kind of love. Wala gina tan-aw ang iya kaugalingon. Kung nga tan-aw kayo sa isig niya katao, gaubra siya for the greater glory of God's name. Wala sa iban, di ba no? Di dapat balikan naton inang perspektibo sang panimuot na ginalidaw sa aton mga balasahon subong. If we want to serve God, serve fully, nga wala sang nga pangawid-awid. Subong man, wala sang pagdiskriminar. So I want to stress once again the important points.
in an acronym, FADE. F-A-D-E. First one is familiarity breeds contempt. Let us avoid it. Secondly, accept God as He is by simply looking beyond and allow God to become part sa aton nga human experience. The next letter, D, avoid discrimination. And lastly, o exclusivity. So kung amo na panimuot naton, nga tani i-mind gid naton, dapat mangin matarong kita, kan mismo, kapaninguha nga magsanto gid ang aton nga paginawi, pangunahuna, nga aton mga plano sa Dios. May God bless us all. Salamat gid Father Jerevel sa paghatag sang mga giya sa pamalandong sang aton mga balasahon sa aton liturhiya sa sininga Domingo. Ilabi na gid sa implikasyon sang pulong sang Dios sa aton pagsunod kay Kristo kag pag-alagad sa simbahan. Mga pinalangga ako nga mga utod, ululupod kita subong nga adlaw sa pagpasalamat sa grasya sang Dios nga padayon niya nga ginahatag sa aton. Magpadayon kita nga ipahayag ang maayong balita, panaksihan ini sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo, samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon, magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot, nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot, nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Padayon kita sa proseso sang pagpanglakaton sa Synod on Synodality. Bugos kita nga mag-ugyon sa aton pagpanglakaton bilang isa ka simbahan. Kabay nga sa aton pagpanglakaton sa sininga sinodo, aton madiskubre pagid sang madalom ang dona nga regalo sang Dios nga Amay sa aton bilang iya mga anak. Tugutan naton ang Espiritu Santo nga maghulma sang imahe ni Kristo sa aton mga kabuhi. Amon karon ginapasalamatan, lima kagatos nga tinuig sang grasya, bugay sang misyon, amon bahandi, amon bugos na kaugalingon, matangkan namon na pagtuo, ginatugyan tanan sa imo, o Ginoo. Magapanglakaton kami sa mga kapungsuran, magapaambit sang imo pulong mag-aalagan. Ang Birhen Maria ang magaiwag sa amon sa pagpadabdab sang kalayo sang misyon. Karon ginapasalamatan, lima kagatos nga tinuig sang grasya, bugay sang misyon, amon bahandi, amon bugos nga kaugalingon, matambad namon nga pagtuo, ginatugyan tanan sa imo, o Ginoo. Ginapaambit sa kalibutan, pagkasantos, paghitain, kalusang Diyos. Kami makilala sa siningot at
grasya. Salamat, salamat, O Ginoo. Ang karon napasalamatan, lima kagatus sa ino isang grasya. Kahit isang misyon, amon bahani. Amon bugos nga kaugalingon, matampan namon nga pagtuo, ginatugyan tanan sa imo, O Ginoo. Ginatugyan tanan sa imo, O Ginoo. Tay, Nay, sinong butuhon nyo? Bisan sino lang da. Oo man. Total, pulo pareho man lang ang mga politiko. Gani bisan sino, pwede na. Ha? Sino gid bala ang nagakaangay nga kandidato? Ang kumpari ko? Ang paryente ko? Matuod, makalilibog sa ulo. Pero pamangkuta ang imo kaugalingon. Ang imo pilion, siya bala makahatag sang maayo nga buwas damlag para sa mga kabataan mo? Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alanga. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the Daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master, serving the Church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Mother, let me live. Don't take away my life. Mother, let me live. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, and born child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life. Mother, let me live. I want to live my life. Mother, you will see when you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Tubtob sa Madason nga Domingo, February 6, 2022. Salamat sa inyo tanan nga nagapakigboylog sa aton, matutom nga nagaupod sa aton sa pagpamati kag pagpamalandong sang pulong sang aton Ginoo. Kabay nga ang aton mahal nga makaako, magbendisyon sa inyo tanan karon kag sa gihapon. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators.
collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa taknang alas 4 sang aga. May nga Pilipinas syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sang Western Visayas, kagong sinidman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong kapalatuntunan na Bombo Report sa first edition. Suwong agas ng Domingo, ang inyong makaupod si Bombo Franz Andro Burgos. Mag-updan na kita tub-tub-tak na alas sa isang sininga aga. Kakita man ang pag-updan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol Reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagkikita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please click ang subscribe button kag i-click nyo dira ang notification bell kag makita ninyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong mga otoran sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Enero 30, tuig 2022. Kagliton kita sa itong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Bureau ko na Seneco Union Rational Employees nakakuha sang 291 nga yes sa gipatigaing nga strike vote kahapon. 291 ka mga miyembro sa Seneco Union Rational Employees o CONCUR ang nagboto sa sulod sang actually 322 ini ka mga members. Ang nagboto kahapon 301 mismo ka mga miyembro kag nakabaton sila sang 291 ka mga yes o kung pagsugot mismo kag pulo sa 301 nga nagboto ang nagsiling nga no. So may 7 days nis lang nga curing period para matigayon ang nasiling ning nga strike. Kay matapos nga ilan nga ginapanawagan kag ginahingyo mismo sa electric cooperative nga muni ang Seneco nga ang ilan nga mga signing bonus kag pila pa gidra ka mga benepisyo nga posible ihatag man sa ila. No, pero nagalao man sila nga mas mahalog-halog o mas mahapos man drabe when comes ang ilan nga mga needs nga ipabutyago kon ihatag sa ila sang nasiling ni nga company. Kag sa tugang pinitong nga balita sa lokal COVID-19 update, syudad sa Bacolod, nakalikom sang 151 ka kaso. Negros Occidental may arasang 371. Ito ang Negros, kabalo naman kita, may maintindihan nato ng Negros Occidental, nga malapad ang nasakupan sang probinsya. So, ang syudad sa Bacolod, kung tanawon naton, doara man mismo sa 50% ang abanse sang probinsya kaysa sa syudad. Di kabalo kitang Bacolod, isa ini sa malapad man nga syudad, o kung highly urbanized city. So, ang kaso diri sa aton, hindi man magdubo sa 3 ka digit. Sa nagligad to, nagalabot kita tag 180, subong nag 151 naman, no? So, hindi nato kaysa mapaktan. So, pila na kadlaw nga duwagi kita naka-experience nga duwa lang kita ka digit.
do asod gid ang tag 3 digits same man sa probinsya naton. And speaking of COVID, no, ting provincial government may panumdum mismo tuhoy sa negative rapid antigen test sa mga inbound travelers. Tingin klaro man mismo ni Governor Bong Lacson no, nga ang inbound Bacolod passengers sumugod Pebrero 1 no Martes nga adlaw ina nga magapasag isla mismo sa rapid antigen test nga negatibong resulta, especially sa mga accredited no o kon mga legitimate laboratories. Ginapahanumduman mismo sa gobernador nga ang inabi nga mga rapid antigen test result no dapat negatibo ina halin mismo sa mga accredited o kon legitimate no magsila kita legitimate alin gid bala sa may nga may ano gid bala no may kaangtanan gid bala sa masiling nato bi matutuod nga mga result kay kabalo naman kita subong may pila ka mga pagpamiki sa mga rapid antigen test o kon RT-PCR test result. No, kumadakpan kay na iti may mga sanctions kag may pangatubangon kag ginaya nga konsekwensya. So pahanumdum gid mismo ang gobernador sang Negros Occidental nga mangin ano kita no tampad man kita bala kun mangin matudtuod man kita when come sa pagpasulod rin nato sa probinsya kay budlay na basi kita ang positibo gali sa COVID-19, especially subong ang madasig ning sahi sang variant nga muni ang Omicron kag maglinapta kag magdugang naman ang kaso sa probinsya kag sa Bacolod. Sa duga pa kinatong mga balita sa Balita National, Senate President Tito Soto III ginapahingadlan kay Comelec Commissioner Rowena Guanzon, Attorney Rowena Guanzon, ang senador nga may kangtanan sa isyu tuhoy sa disqualification case ni Bongbong Marcos. Matapos tong init mga pagbayluhanay nila ni attorney o Comelec Commissioner Attorney Rowena Guanzon no kagang isa pagid ka commissioner man sa Comelec nga si Aimee Perolino may mga involved kuno nga pila pagid ka mga individual so mentionar man ginapatumod man mismo ni Senate President Vicente Soto III no ang nasiling senador no nga involved o ko naga-intraman sa nasiling nga issue tuhoy sa kaya Commissioner Rowena Guanzon kag sa bahin sa partido ni anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nga matapos nga ginabulgar man mismo kung ginapahayag man ni Commissioner Rowena Guanzon nga siya nagbuto man sa disqualification case ni Bongbong. So gina-check man ni subong no pero damo gid mismo nagapanindugan kung ano ni ka matuod sa trabaho kag kung ano niya ka honest no ang Comelec Commissioner nga si Attorney Rowena Guanzon. Subong gani do damo gid mismo hashtag I stand with Comelec o kon Commissioner Rowena Guanzon. No do amo na subong ang usot may pila man ka mga pananawan subong no may mga stand o kung may mga grounds man ni si Attorney Guanzon na tuhoy sa pag-file sang kaso o kung pila ni ka mga cases against kay Senador Bongbong Marcos. Diba si may punto man siya mo kung nga nag-yes o kung siya ang nagboto sa disqualification case batok sa kaya presidential aspirant Bongbong Marcos. Kag sa duga pa mga balita, warrantless arrest para sa mga nagabanta o nagapamahog sa mga mamahayag suno sa PNP. Yan daman mismo ang Philippine National Police no, especially sa mga may mga pagpamahog bala no, especially sa mga journalist o sa mga media practitioners sa naghihilapit ning eleksyon no, may mga pagpamahog o pag-threat sa ilang kabuhi. Posible ina no nga madakpan o kung maristo without any warrant. No, amo na mismo ang pahayag sa Philippine National Police sa sining nagahilapit nga eleksyon. Kabalo kita pila ni ka mga hitabo man no nga may kangtanan sa politika nga ginapang patay ang pila ka mga mamahayag o kung mga media practitioners o kung mga journalist no tuhoy sa nasiling nga mga insidente no. So ang Philippine National Police paagi man mismo sa kaya PNP spokesperson Police Brigadier General Roderick Augustus Alba no nga amo na ang ilap ipatuman subong especially sa mga nagainit nga issue tuhoy sa politika no nga involved na mismo ang kinamatarong sa pila ka mamahayag o kung mga journalist o kung nara sa media posible na maristo ang ginakusaran nga individual nga naga-threat. Sa
Sa dugang paginatong mga balita sa Balita International, British Army may bagong weapon system toy sa tensyon sa tungas ng Russia kag Ukraine. Ato ni karon ni pagapatpat no kopon naton karon ng aton nga UK akon sa UK no correspondent kay Sir Ramil Isugon natuhoy sa nasilini nga bago nga weapon system. Kaya ang ini ko nung weapon system missile ni siya no makadangat ini sa kada sigon nga 3,700 kilometers per hour no kag makatarget sang fighter aircraft, drones kag mga laser guided smart bombs. Kaya mo ni ang nagpreparar o kon gin-unveil o kon ginbuksan sa publiko ang panibagong weapon system sa UK, no? Especially sa mga British Army. Kaya natuhoy ni sa mainit nga tensyon sa tungas ng Russia kag Ukraine. Sapol man ni sila sa NATO, no? With US President Joe Biden and also sa Prime Minister sa kaya Boris Johnson. No, nahanungod sa sining nga tension between sa Russia kag Ukraine. Kaya doon nagamat-amat init, no? So, ginalauman man nga hindi na ini magadako pagid ang kalayo sa tunga sang duha ka pungsod. Amoy na ang mainit kag mga nagapanguna nga mga balita kag posible magalungtan sabtang nagapangalagad ang Bombo Report sa first edition. Time check, 3 minutos sa nakaligat sa tak ng alas 5 sang aga mga kabombo before kita magpadulong sa pila ka mga topiko kag talakayan. Subong nga aga ato na naibala no may sa nagahilapit nga February 4 no o kon no sa pinagahilapit nga adlaw sang Biyernes February 4 marason nga bulan ang bantayan ninyo mga kabombo, mga kauturan, banwa ang panata sa bayan. Isa ka presidential candidate sa forum nga ginadulong sa inyo sang ginhugpong nga puwersa sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o kon KBP member stations. Inyo malantaw kag mabatian sa FB Live o kon Facebook Live sa Bombo Radio kag Star FM stations. Ang 2022 KBP Presidential Candidates Forum sa Biyernes sa Pebrero 4 sininga tuig 2022 mangin kaupod bilang panelist si Bombo Elmar Acol sa Bombo News Center no ang ilang news director kag ang 2022 KBP Presidential Candidates Forum ginadulong sa inyo sa Bombo Radio Philippines kag sang KBP. May pila na dira ka mga media o kon mga broadcast stations no nga nag-upod man dira natuhoy sa sila nga Presidential Candidates Forum no kon na mo ni siya ang panata sa bayan bandayan ta ini no may pila diri ka mga presidential aspirants subong no sila ni Senator Manny Pacquiao no ni Vice President Leni Robredo sila ni Mayor Isko Moreno no si Senator Ping Lacson no o kon kag si Leo D. Guzman no kag si Senadora Bongbong Marcos amo ni subong no ginabantayan ta ini sa amadaso nga Biyernes kay may mga piladra ka mga palamang kutanon mga ginahaboy ang aton bing mga kaupod man diri sa Bombo Radio Philippines no kung ano ni ang ilang mga platforms no ano ning ilang mga tuyo mismo sa pungsod no samtang sila ang magapapili o kung mga aspirant para sa presidente. Diri nato may baluan kung ano ni ang ilang mga pananawan no ang ilan ni mga point of view bala ang ilan ni nga plano sa nagahilapit nga 2022 elections sa sinina nga bulan sang Mayo. Kung makita andra nato kung sino dang manami sa amo na dayon pero it doesn't mean yung capable na mangin presidente. Ang aton day nga bantayan kung paano ina maggawi. No, kung ano ang aton nga leader sa pungsod masunod na mala na yang sa idalom sina. No, to dapat mangin tampad man kag maala man no, especially sa pag panila kung paano ini mapasanyog pag ginapila diri ka mga programa sa pungsod no kag ang kapigaduhon no kabalo naman kita nga hindi naman ni matamat dula ang kapigaduhon kay ara na niya sa aton nga kabuhi ang kapigaduhon so dapat tinguan na lang bala nila nga hindi na kita matamaan sa tama na kapigado. Because nga mo paning pandemic, no? Grabe pa ang kalamidad nga naglabay sa aton, iti ang mga pigado nagpigado na gid. No? So kung nga dapat when comes sa paghatag sa serbisyo publiko, hindi na lang bala naton ni malisyahan pa. No, hindi na lang ni naton kuno pa bala i-take advantage naton. No? Kaya ang kadamaan diri sa aton ang pumuluyo, sila na ang nagpili kay kamo ang ilang ginsaligan.
Di bantayan tana no sa February 4 no ang Panata sa Bayan, isa ini sa ka presidential candidates forum. Sa liwat no, matanaw nyo na sa Facebook Live diri sa Bombo Radio Bacolod kag mismo sa Star FM no sa inyo dala ang mga radyo sa FM station man sang Bombo Radio Philippines. Sige, time check. 7 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang aga this time. Ato ni padulungan ng patrol ko po sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. No? Check nato ng sitwasyon subong aga sang Domingo sa pila ka bahin diri sa syudad sa Bacolod, especially dira mismo sa may New Government Center. No, ibalo naton kay subong aga nakamulubugnaw naman ang huyop sang hangin. No, ang kauturan dira naton nami paginisang tulog. Domingo daan subong no, yung kalabanan sa aton ti inog pahuway gini. Sige, checkero nato ng patrol ko po sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, good morning. Happy Sunday. Please come in. Bombo Andrew, good morning. Happy Sunday. Live kita subong sa Bacolod City Government Center. Bombo Andrew, ang sitwasyon dire ang smooth lang no sang aton sa nga kaagahon. Tiyempo tado okay man lang. Bisan wala ta may makita dire nga bituon o wala naman Bombo Andrew nga hindi man gid magulugal umo no ang aton nga kalangitan. No, kag ang atong makuturan diri sa kilid ko Bombo Andrew ang naga sabay-sabay na mayara naga-jogging no. Kag diri sa sulod sang NGC Bombo Andrew ti wala may nagatiner dire subong no kay napalibutan ini sa mga baral. Makita mo na sa likod ko. Nari lang ko ti sagwa Bombo Andrew sa kilid bala. Katubang sang isa ka BPO company. Ay sa sulod Bombo Andrew usual naton or usually kung ari ta diri ato sa sulod nag-live kita makita ang ngalan sang Bacolod no. So subong nga rin ako sa kilid kay wala Bombo Andrew suga. Ginbaralanda, Ginbaralanda sa may entrance gate, sa may fountain, sirado or yes, dulong? Yes, sirado. Ay nga ginsiradan. Siguro Bombo Andrew, tungod man sa aton nga alert level status, no? Ara kita sa alert level 3 status, correct. No? Samtang wala pa natapos, kag hindi pa halug-halugid ang aton sa nga alert level status dito sa syudad sa Bacolod. Tigin lang bayan na di, Bombo Andrew, palibot gid. Ang entrance ni Bombo Andrew, ara sa likod ko. No? Gamay lang siya, hindi pwede kasulod mga salakyan re. So tayo mga nag-jogging, dara lagi na mismo sa may dalan, dagalibot sa New Government Center, dala mo, no? Dara lang sa jogging, okay? Bombo Gracelyn, sang wala ni mga baral, pwede natin sila makasulod, kag maka-exercise. Dara, isa pa dati ang hilamon, dablaho, no? Kanamit, ang panghampangan, especially kung mga bata, dabla, tigaling subong, tiyan mo nga itong status subong, no? So, hindi kita makapagusto kalakat. Subong kalayaw, Bombo Gracelyn. Yes, Jack Tugid. Ito yung nga, mga kauturan mo ba, Andrew? Ari lang sagwa, no? Naga-walking, naga-jogging. Kag, although nga sirado ni Bombo Andrew, ang NGC, papalibot sang NGC, no? Ang fountain niya, sige lang Japon sa sige lang. Sige lang Japon sa pag-entertain dara sa mga galagaw da. Yes, sige lang Japon sa pag-entertain sa aton, maglabay ta dire. Kag entertaining gid man abi Bombo Gracelyn mo no, especially bala kon gabi sang kung nadumduman mo to, especially sang nagligad tuig sa December bla no. Nahalog-halog itong aton binga mga restrictions ti ang dira nga lugar dugin dugukan gid sang tawo no. Tapos ang mga lights dira bala no kanami Bombo Gracelyn, tapos ang fountain bala no. Do hampang man sa bala. Liwat-liwat ang iyan nga style bala sang pag piswit sang tubig dira Bombo Gracelyn. Ti subong kamusta da? Ari Bombo Andrew, no? Suli gid sa sitwasyon sa nanigad nga pula no sa tinalikdan nga tuig. Mo naman ta pwede to kagwa mga bata mo. Gani. O nanigad gani nga tinuig ang na-record diri nga lagaw, no? Especially sa adlaw sang Domingo, nakalabot Bombo Andrew 3,000, no? More or less, no? Mga kapulisan ta, pila man diri ka mga patrol cars ang naga-ronda-ronda, nagalibot kag ang isa, stay lang diri sa higad, no? Sa tupad ko pala na yon, Bombo Andrew. Kay may nagakadulang ang mga bata, ay nabuligan yung mga ginikanan nga makitaan ang ilang mga kabataan. Mayaman So subong Bombo Andrew, ang uning sitwasyon, kagkagabi, naglabay ako diri mo. No?
dutay lang yung tawo, no? Open man siya, but ginbutangan sang baral ka parang manifestation or indication kaya hindi pwede ka padamo diri tao diri sa Bacolod City Government Center. Correct. Kaya nga ton nga level 3 status mo Grace Lane until buwas pa ini January 31 no. Tis mag sa katapusan sa bulan sang January ti mahibaluan ta naman na February 1 kung ano naman nga atong alert level status no. Kay mismo ti ang provincial government man tindo nagahalong man sila ti kay because ng cases subong balabong mo Grace Lane 371 balang kaso subong no. So hindi na yan naton ni ano lang ipabayaan lang gid kay dako pa ning chance nga magsaka kung igulpyada natong panaog ang ato ning alert level status no. Kaya diri sa Bacolod naga 3 digit kita pila na kasi manang sud-asod pila na kaadlaw nga sud-asod nga mo nang kaso naton no. So kon depende ini no sa interagency task force kag mismo sa pagsapol sa aton diri nga lokal nga panguluhan sa Bacolod kung ano na ning aton status sa madason nga bulan. Kay subong di ano ni no alert level 3 status kita but may mga ginapanilagan man sa Bombo Grace Lane kung pwede na kita makapanaog sa mas manubo nga COVID-19 alert level. Tis ang una ko na dumduman mo to Bombo Grace Lane no na ECQ, GCQ. Amo-amo pa nato yung aton nga mga status sa una no. Because nga do fully vaccinated naman ang kalabanan, dugay nakalapaw na kita gani sa herd immunity di sa Bacolod. Yes. Amo na Bombo Grace Lane nga ginliwat naman ang atong alert level status no. Amo na gin alert level 1, alert level 2, alert level 3. So mas mahapos ina Bombo Grace Lane sa pag-identify sa nga pila naton ka mga local government unit kung amo na bi nga mga restrictions o kung amo na bi nga mga alert level kay sa iban nga mga pungson ti miyara na gani kung sa traffic light bala Bombo Grace Lane may green, may yellow o kung may orange kag red. So ang red isa ina sa mga areas nga hotspot gid bala which is nga dira gid nga ginatunaan sa madamo nga mga transmission o kun infection Bombo Grace Lane. So ti diri sa aton amo na nga atong mga pamaagi para matumod ang isa ka lugar o kun ang pila ka mga probinsya nga amo nang ilang alert level status when comes sa COVID-19 cases Bombo Grace Lane. In fairness, Bombo Andrew, aton mga kauturan, especially diri sa syudad sa Bacolod, aware naman sila, no? May makita kabi nga mga katawhan nagasuksok isang face mask kag wala gid nagatambong sa mga madamo nga mga tao sa isa ka lugar no kay aware na gid ko anong mga guidelines anong dapat nga himuon anong hindi dapat himuon no Baba Andrew. Insakto gina pang ang sa una balang nahiligan mo magpadulong bisa mga party derati paiway ginaanay Bombo Grace Lane. Nagapaiway ang aton mga kuturan subong no kay tinaidlaw ka man magpadulong sa mga party. Mabandro ni mo kuya party goer gid no. Gusto ko kung mag-party mangid ko babandro. Kami lang sa mga friends ko wala da iban nga tao. O kung subong niya Bombo Grace nga sitwasyon within the circle lang niya sang family subong. Yes. Kung sino lang ning upod mo susulod sa balay at kamo lang na daya. Di na kamo yung mag pag-imbitar pa kung sino pagidabing nga i-imbitaron nyo susulod sa balay kay especially sa mga kultura nato bala nga may mga underlying conditions isa ina sa marisgo man sa ila nga health Bombo Grace Lane. So bat ang sitwasyon mo dirati do ka dulong pa dira sa new government center no do nabaguhan man ta Bombo Grace Lane nga kadulong daaw. Yes, so Andrew, isa na sa mga strategy man guro no sa aton diri nga mga pamunuan nga hindi pagpasigawon ng palibot no sa amo nga oras o kun las 11 pa lang mabandro as our curfew hour no ginapatay na ang suga tubtob amo ni oras kay para ang mga tawo magpululi na mga las 10 pa lang abing matamat na no pulis sila mga puloyan no Andrew. Correct gid no. So at least Bombo Grace Lane may mga impacts man subong ang amuni nga pandemic kay nga makasave kita sang kuryente. Mado blessing in disguise Bombo Andrew pero ita man pagkabigo no nga blessing ngayon nga virus kay kalamo dagit sang naapektuhan subong gani sa mga establishmento sa mga working place no makabatsyag ka lang sang gamay nga pag-ubo pag-ipon ano papawayon ka gid i-isolate ka gid pati yung mga upod mo pagkakuton ko no contact tracing. Bombo Grace Lane for example kung ikaw ginaubo paano mo punggan ang ubo? Ako na ubo Andrew hindi ko naguro mapunggan kay basi mapatay ko. No? Tinibusubog sa una yan, tibis kan din, kalay pwede makaubo mo, subong niya, kung katol puwak mo da be,
nga dumaubo ka, maano ka gidya Bobo Gracelyn, tinguan mo gidya nga pungga ng ubo mo. Hindi ko na yung wonder pag pungkan kay... Ubo mo gidya yun, out mo gidya nga pag-ubo gali. Kapag kato na yung wonder, hindi ka mapungkan, no? Gani man, no? Sige, kaya subong do ka budlay dahil Bobo Gracelyn, basta naka-experience ka na sang hilanat, nabi kag ay ubo ka da karon di malisyahan ka ginaya no amo na ka budlay subong reminders na sa atong mga kulturan nga ano gid kita Bobo Gracelyn ano gid kita bla inom kita sa mga vitamins no para malikawan na nato nang amo na nga mga nabatyaga Bobo Gracelyn but Bobo Gracelyn do may mga in speaking of subong ning mga kaso o kun na issues ni subong way labot sa ginatinguan nato ning mapanubo ang kaso sang COVID-19 cases, do may pila man ni ka mga kapulisan ang ginpang wasay o kung ginpang bisak sa trabaho Bobo Gracelyn? Sakto gina, Mamo Andro, no? Kadungan sang masako ta nga pagatubang sa pila ka mga problema, especially COVID-19. Mamo Andro, kadungan man nato mga kapulisan, no? Pila ka mga police officers diri sa Western Visayas ang magapahuway, Mamo Andro, nga tawag nga serbisyo sa tuman man ka ba, no? sako. Yes, so, nga... Bobo Gracelyn, ang punto lang gid bala is, for example, beti amo gining imong natapusan, no? Criminologist ka. For 4 years nga kabaka-baka mo sa kolehiyo, for 4 years man daming pagtingwa sang ginikanan mo nga mapagraduate ka lang, tapos nakasulod ka sa serbisyo, pitik sintas mawadaan ka sa serbisyo Bobo Gracelyn, no? Hindi ka na kung saan pa bala, hindi ka na epektibo bilang isa ka police officer kay because no? Wala mo na practice properly ang imo nga mga natun-an kagang imo nga pangakuan mala Bobo Gracelyn. Pagkapasar mo sa board sa criminology, ma-take oath ka da, no? Ano na daya karon Bobo Gracelyn ang pulos ng pag-take oath mo kung ikaw man lang masibak sa serbisyo? Yes, hindi man lang ni Mamo Andrew ang nastoryahan din 4 years, no? Kundi sang gamay ka pa, train ka to become a police, no? And then pagka-graduate mo sa college, nag-training ka pa, no? Hindi basta-basta nga training mo nagyan. Ang gasto mo sa sanginikanan mo, pati mga niutangan mo, Andrew, no? Hindi man hamak. Correct, gid. Amo gina Bobo Gracelyn, amo na subong ang masubo bala kay tod no kanami actually kay ara ka na mismo sa serbisyo ara ka na sa gobyerno tikaling Bobo Gracelyn kun hindi way man nato malagi na generalize may iban no maiban na gid nga mga police officers nga naga-intra dabi sa mga hindi amodra Bobo Gracelyn nga tunaan sa ilani nga mga kalaglagan. Kaangay bala sa Nibang Buandro, no? Diri sa Western Visayas. Abe, pila Bobo Gracelyn? Nara kita sang 22, Buandro, ka mga Western Visayas cops, no? Mga kapulisan, nga na-dismiss, no? Kasubo man ba? Yes, so, na-dismiss sa serbisyo, Buandro. So, ini, nga dismissal, ano na siya Buandro, gisiguran niya siya, or prior for dismissal, sang January 2021 down to December 2021, Bobo Andrew, may ara tanan ka mga 117 police personnel ang ginfilan sang administrative case, no? Sa mga nagkakalain nga mga alleged violations, Bobo Andrew. May mga examples na Bobo Gracelyn sa mga violations na ginfile sa ila? So, Bobo Andrew, ang ari lang din sa aton kaging hambal man sa aton sa nga spokesperson sa PRO 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnold Solis, wala pa din na indicate kung ano nga mga kaso. Basta administrative case ning ginfile sa ila? Yes, basta amo na administrative case. Kag wala man ni na butang kung pilagid Bobo Andrew ang mga kapulisan nga na-dismiss sa isabi ka probinsya, just like diri sa aton sa Negros Occidental o kung sa syudad man sang Bacolod. So, Pamandro, ining 22 ka mga na-dismiss ka mga kapulisan, nakabig na sila nga non-commissioned officers. When you say non-commissioned officers, mga PNCO ni sila. Yes, no, mga nugbo pa lang bala nila kining ranggo, no? Kaya sa PO1. Or patrolman, Andro. Okay, insakto na Bobo Gracelyn, kay mga commissioned officers na mo na nabi ang may mga positions kid bala, mga hepes na sila, mga for example si Police Lieutenant, no? Saka na Bobo Gracelyn, amo na mga commissioned officers, dako ang chance na bi nga mag hepe dra sila, no? Mga city director o kung mga provincial director dra, no? Mas taas pag inang mga kaaranggo
mga masiling nato ba mga commissioned officers. So insakto na na-mention mo no, mga PNCOs na sila. Bobo Gracelyn, may pila man ka mga reports gani kitang nabaton man no sa pila ka mga nagliligad ng mga tinuig mga ginaobserbahan naton, mostly ang mga ginapangsibak sa pwesto amo ni ang mga police non-commissioned officers, Bobo Gracelyn. Yes, babaan. Pero kay kung lantawon ta, kung ikaw may dako na nga posisyon sa PNP, ginadisiplina mo pag-ibig mga kaugalingon. So, mga baguhan, no, kulang pagiguro sa pagluto, no? Sa pag-nurture. Oh, no? correct. Yes. Kag Bambo Andrew, balik kita sa data, no? Sa 117 ka mga police personnel, 22 ang dismissed, kag 97 niya ang already resolved na. Okay. Kag mayari di Bambo Andrew, mayari lang din nga na-suspend, no? 23 ka mga policemen. Oo. Kag 6 were demoted. Imagine na bala, Bambo Andrew, na-promote ka, naging-demote ka pa. Wow. Tason, Mambo Andrew, mayari din Do, nga. para sa ako, Bobo Gracelyn, ara ka na sa nagsaka na ranggo, munta po si demote ka pa, do na huya. Do ka uluya man, no? Do ka degrading man kay nagsaka na ranggo mo, i-demote ka pa gid. Yes, no? Frustrating mo ba? Pero masakit na yan, dismiss gid. Amo gid, sakto gid na yan. Hindi ka na nakatrabaho, tanamo da nga mga benepisyo, babay gid eh. Yes, hindi lang ikaw apektuhan ko ikaw isa ka pulis nga dismiss. Hindi, Bobo Gracelyn, dako balang sweldo subong, no? Kadako sang sweldo bala, no? Yes. Basta amo na ganing rason nga agi pa sa sila ni Presidente Rodrigo Duterte sa ilan nga ilang sweldo. Kay nga para hindi na sila magubra sa mga illegal pagid nga mga buluwaton, Bobo Gracelyn. Yes, Mambo Andrew, no? Isa na sa mga matulod tani sa mga kapulisan nga magubra sang maayo pagid, no? Mangin-inspire pagid, Mambo Andrew. Para nga hindi man sila tuod magkadto sa mga kalainan, no? Bisan tani gamay pang sweldo Mambo Andrew, kay tingwa angid sang iba niya nga mangin maayo ilang reputation. Correct gid, no? correct gid. Yes, kag Mambo Andrew, mayari diri nga duwa ka mga policemen ang mayara penalty for forfeiture of salaries, no? Kag mayara 4 nga na reprimand, kag 40 ka mga policemen, Mambo Andrew, ang na-absolve o kon exonerated, no? Hindi, or kung wala sila, Mambo Andrew, na dayunan bala, no? Sa ila sining nga kaso, o kung napawala bala, ang ila sining nga sala, Mambo Andrew. Okay, sige. So may pahayag diri sa aton ang tagpamabas ng PRO6 na tuhoy sa sining nga mga details o kung na datas, Bobo Gracelyn? Yes, Mambo Andrew, aton nga hibalon, no, pamatian ang pahayag sang spokesperson sa Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ang data na yung balita naton last time is January 2021 to December 2021. So on that period, mayara kita na-receive nga 117 no admin cases. And out of that 117, 97 ang na-resolve natin dira, 20 ang pending. And sa mga na-resolve natin, 22 ang na-dismiss, 6 demoted, 23 suspended, 2 ang na-forfeit yung salary, 4 ang na-reprimand, and 40 ang exonerated with a total of 97. Out of that 97, 88 ang police non-commissioned officer and 9 ang police commissioned officer. So, ang ining na-dismiss na 22 ni sir, saan uning mag-effective? Pagsilingon, kung ang data nato na January 1, 2021 to December 27, 2021, pagsilingon na nag-effect na before December 27, 2021. But as to the specific dates of this 22, wala ako sang specific date. Okay. Sir, mga or gid ang mostly nga na-commit sa ining 22 ka mga dismiss? So far wala gid ako man sang mga specific na mga cases, kaya ang ginagatan ko is only a recap no sang mga number of ng mga personnel naton nga na nakasuhan and yung number man sang mga na-desisyonan. Oo. Sir, anong mensahe sa PRO6 regarding sa Amonica? Anong ginapangabay? With this, nagpakita ang nagpabaya ang Police Regional Office 6 pagapot sa
pagdisiplina sa aton yung mga personnel, no? Once nga nakitaan sila sa ebidensya, appropriate charges ang ginapasaka sila, and of course ginadesisyonan nila gilayon sa Police Regional Office 6. And of course, kung may hinimuan man nga maayong aton mga kapulisan, dasig man maghatag sang award ang aton nga leadership sa Police Regional Office 6 under Police Brigadier General PNG Dongbo. And reminder sa aton nga Regional Director nga wala niya ginatolerate ang any wrongdoing sa aton mga kapulisan. Bobo Grace Lane, no? Insakto ginina, no? Hindi kinaya dapat pagtolerar kay nga kung ikumparar mo bala sa mga dunot nga utan, no? Kung for example sa kamatis tabi, kung saan tabi nga prutas, tabing may mga dunot na bala, no? Kung yung mix club mo na sa Bobo Grace Lane sa mga priska pa, yung mga priska malatnan na. Yes, so sakto gina kag kung kalainan versus kaayuhan mo Andrew sa tandaan sa mga katawhan, no, gatatak gid sa ila ang mancha, ang kalainan. Correct gid, no. So kaya muna da, no. Bombo Grace Lane, let's hope nga masolusyonan pag nga mabuhin-buhinan na nibala ang mga nagkala-dismiss Bombo Grace Lane ng mga pulisan. Yes, no, Andrew, kay diri sa aton sa Western Visayas, no, 22 kadamo na yan. So dapat sa rason nga tuig tinguan ta nga wala na gid sang may madismiss kay bisan tuod may mga charges o kun nag tatakin no ila sini nga mga sala ginakasubo taman para sa ilang pamilya nga apektuhan no tungod nga isda ka serbisyo o kun ka balik sa nga tawag nga ginsumpaan man nila pambuan. Okay, sige Bombo Grace Lane. Yes, no, Andrew, dugang kita nga reports no may nadakpan sa syudad sang La Carlota upon ginserbehan sang warrant of arrest Andrew sa kaso nga murder. Ini siya si John Hurada, nagaedad sang 24 anyos, soltero, karesidente sang barangay Binubuhan, syudad sang Bago. So Andrew, ang ining iya nga kaso ang wala man sang bail kaga subong nakahunong na siya sa kustudiya sang Carlota City. Andrew. Okay. So, Bombo Grace Lane, why man ni natubod kung sino ni ang biktima sa iyaning ginobra ni Bombo Grace Lane? So, Andrew, wala man natungod kung sino ang nabiktima ya. But ang ining pagdakop sa iya, ginopdan inisang CIDG, Negros Occidental, no, kaga subong posible nga rin na sa CIDG, no, para sa proper nga disposition, Andrew. Okay, sige. Bombo Grace Lane, salamat, Gid. Yes, so Andrew, ini si Bombo Grace Lane nag-report live sa Bacolod City Government Center para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Matabong salamat kay Bombo Grace Lane Lobaton live sa Patrol Subungaga. So, gindulong sa ato ni Bombo Grace Lane, planning ka mga update reports sa planning ka mga nabalhag no, sa mga pila ka mga police stations. Kaga mga issue subong man nga nagakalatabo. Sige, no? So, time check. 30 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sang aga this time, no? Ato na ni padulungan ang aton nga bisita live sa UK with Sir Ramil Isugon, ang aton nga correspondent dito. Kay kung balik doon ni nato, no? Kung balik, tanong to naton sa mga nagliligad nga mga sinimana. Ang pagsapol sa tunga sang Russia kag Ukraine. Do hindi gid ni do hindi gid bala mabugnaw bala no ang approach sa kada isa may mga siling gina-threat sila no o kung may mga pagbanta man sila nga pungsod no nga posibilidad kuno nga invasion o kung pagpanakop sang Russia. Di sa una ko nadumduman ni naton na kung nabatian yun ablang USSR bala no. Ang USSR ngayon naamo ng Union Soviet Socialist Republic. Tanan nga mga kapungsuran, no? Dara na sila sa una. Isa na da sila. Yun pa na sila sa una. No? Amo na da nga nagsugod gina ang USSR. No? Mga year, mga 80s, mga dira. No? So, hasta nga naglabot ni, no? Nga naglinapta ni sila. No, ang mga pungso, dara lang mabatian yung may mga stan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Turkmenistan, tanan nga may mga piladra nga mga lugar, dra mga pungsod nga do kabudlay basahon na pala, no? Kay dra na sila halin mismo sa Union before, no? Kay isa na sila sa una, ti ang pinakadako ginada, ti amo na ang Russia subong. No,
biggest ano na sa subong do ma-consider siyang one of the biggest European country man. Actually, ang Russia natunga na siya sa Asia kag sa Europe, no? So ang Russia do isa man sa mga dominante, mga kapungsuran, do isa man ini sa mga threat, no? Nga mga pungsod, especially sa mga kapasidad man nga sa gera bala, no? May mga natago man sa mga armas panggera nga mas way too advanced man, no? In some other countries subong. But subong ti ang UK may kung saan pa bala gin-unveil ni sa nga British Army o kung sa publiko na ni ang nasiling nila nga latest weapon system, no? Nga may ginabanta ning kada sigon ang missile system nga nagadangat ini sa 3,700 kilometers per hour. Ipapatpata ni subong aga sa kaya Sir Ramil Isugon. Sige, aran sa pekalinya nga to nga Bombo correspondent sa UK. Sir Ramil, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. And ikaw pod mo subong si Bombo Andrew. Yes, maayong aga Bombo Andrew kag sa atong mga tagpalamati. Okay. Ang oras diri alas 9:32 sa gabi, Sabado sang gabi, Bombo Andrew. Sige, Sir Ramil, no, before kita mag-start sa ato ning formal nga discussion, Sir Ramil, kindly, pwede mo ma-check anay ang imong camera. Pwede mo ma-plastar lang, Sir Ramil, no? Sige, samtang Okay, sige, Sir Ramil, I think okay na ta. Sige, Sir Ramil, let's start, no, sa ato ning discussion. So, Sir Ramil, ano ni siyang preparation nga bulgar man, no? Gipagwa man mismo sa British Army ang latest ni nilang weapon system because of tension between Russia and Ukraine and some other threats, Sir Ramil? Yes, Bombo Andrew, antes ko na sabton ang imong pamangkot. May plus report na ako sa imong subong ginabayo ang Northern UK o United Kingdom sa bagyo nga si Malik. Na may kabaskugon ining 80 miles per hour o kun 128 kilometers per hour. Sa ginapapanaog subong nga warning ang storm Malik nagalakip na ini subong sa across Scotland, Northern Ireland kag Northern England. Sa latest report Bombo Andrew, sa isa na kababayi ang napatay, no? 60 years old matapos ini siya nga naigo sa nga ginatawag nga fallen tree. Kag subong man may ayara sa nga ruta o kung ang ruta sang train ang temporaryo subong nga pauntat sa pagbiyahe sa nasambit nga mga lugar. Kag ang power supply sa masubra sa 130,000 ka mga puluyan kag businesses ang wala sang supply. So ang pinakamabastong subong gust of wind o kondapya sang hangin ang na-record sa may Scotland nga nagalabot sa 100 o kon 100 miles per hour o kon 160 kilometro kada oras sa Bombo Andrew. Okay. But Sir Ramil, no, subong lang gid man ni nag-landfall dira ang nasilining typhoon o kon nasiling nga bagyo, Sir Ramil? Subong adlaw Bombo Andrew kung balik kita sa imong nga pamangkot parte sa UK o kon sa Russia Ukraine crisis sa subong antes ko diskusyonan ang ina nga armas Bombo Andrew sa subong ang amon sini Prime Minister nga si Prime Minister Boris Johnson ang nagaplano nga magkakadto sa Eastern Europe any days from now kagod magpakigsapol sa mga leaders dito kag subong man kay Russian President Vladimir Putin may tangtanan sa ginaduso nila sining dapat istoryahan o kung magabalik sila sa negotiating table agud nga hindi madayon ang ining invasion kaga bloodshed nga yara subong sa grabe nga tension sa nasambit nga duha ka nasyon Bombo Andrew. Okay. But Sir Ramil, subong sa imo drabi nga pag-obserbar kag sa mga latest updates man dira sa pila ni ka mga international news dira sa inyo, no, sa UK. So kamusta Sir Ramil? Dito may nag-deploy na nadang US troops dira sa may Ukraine nga bahin, Sir Ramil? Actually, Bombo Andrew, ginpaatag ina sa amon sining Deputy Prime Minister o kung sa aton Vice President nga si ang amon sining Deputy Prime Minister nga hindi
mag-dispatch sang tao sa war zone sa tunga sang Ukraine kag Russia bangod kay ang Ukraine hindi ally sang NATO o sang North Atlantic Treaty Organization pero nagpadala na ini sila sa nagligad nga Lunes sa mga armas agod nga idepensahan sang Ukraine ang ila sining pungsod kag ang ila sining pumuloyo nagalakip ini sa short range missile kag anti-tank sa bahin sang UK Bomboandro. Yes, sir. Ang gindispatch gid lang troops o mga hangaway sang UK sa base sa ila sining pahayag ang nahamtang sa maya Estonia no. O ato na lang taon daw napahamtang ini sa Estonia nga kung sa diin sila ang isa sa nagapanguna didto nga nagaupod sa NATO nga amo na mga strategic area nga ginabanta nila nga in case nga may magluntad nga invasion. So ang pila ka mga latest kung magpamangkot ikaw sa mga dispatch sa NATO nga mga pungsod kung ano na ang sitwasyon sa subong magluwas sa US nga nabalanta na nga nakahanda na ang ilang 8,500 nga troops na anytime pwede nga i-deploy. Ang Denmark nag-send ba ini sila sa ila sining frigate o kung barko hangaway nga gindispatch nila ini kag subong man ang F-16 nga warplanes nga dito ginpahamtang subong sa may Lithuania. Then ang Spain nag-send man sang ila sining 4 fighter jets, 4 ka mga fighter jets sa Bulgaria kag 3 ka warships no nga ara subong naka-destino sa may Black Sea to join NATO forces o naval forces. Then ang France ang ready man nga mag-send sang ilang troops sa Romania. Pero ang kaladlawan diri Bomboandro ay ang Germany wala gid sa nag-dispatch sang ila sining bulig man sang armas o tropa kundi ang ginatawag bala nga helmet ni bala amo ning ginpadala nila sa Ukraine nga ginakabig nga daw kaladlawan ang ila sining nga ginbulig. Nga man Sir Ramil no nga ang Germany we know naman ang Germany sa una during the times ng Second World War do sila ning dumas nagapanguna gid when comes sa invasion ng Sir Ramil but subong ano ning natabo nga na mention mo nga do ka kaladlawan kay ano siyang nasiling mo tong helmet Sir Ramil? Yes, daw 5,000 ra ni ka helmet ang gin-dispatch nila, nabulig nila ni sa Ukraine nga ginpadala dito. Nga nag-comment kani diri ang mayor sang Ukraine, ang anay former world heavyweight boxing champion nga si Klitschko. Nga base dason nila nga ipadala ang ulunan ko no. Ulunan ko no. So actually ang rason dira daw cautious ang Germany nga maghatag sina bangod isa sa mga rason na Bomboandro ang supply sang gas nga mga 30% sang ila sining gas nagaling sa Russia. Isa man na guro nga deterrent nga daw hesitant sila nga maghatag sang dako nga bulig Bomboandro. Kay basi there's a big possibility sa Ramil nga iuntaton ang supply sang gatong man from Russia kung dangat man sila sang bulig sa Ukraine. Yes, actually ang UK amo man na no may gasalig man kami sa Russia pero hindi amo na kadako. Mga 5% lang gid sang supply sang gas nga gina-distribute o kon gina-hatag diri sa UK. That's why nga ang UK daw wala ina sa ila sang dako nga matawag naton nga factor nga hindi sila makabulig sa NATO. Kaya gapati sila nga aggression sang Russia is not acceptable sa subong Bomboandro. Chakto gid. So Sir Ramil no, and speaking of this weapon bala nga ginatawag ning common anti-air modular missile o CAM. Naging gamit isang Sky Saber system no nga mo ni siya ang kung sano pablado mas badasig ni siya 3 times sa range ng old Rapier bala before Sir Ramil nga amo ning speed subong nga may 3,700 kilometers per hour ni para sa ano ni sir? Yes, balaan mo nga since nga bag-oy na nila nga ginagawa, since nga nag-Brexit,
daw naging independent kami, hindi na kami parts ng EU o kon European Union. Okay. So makagiho ang UK sang gusto nila, daw hindi na sila mag-agi sa council sang European Union. May independent na kami. So makita mo nga sa previous month, sa May, I think May, na last nila nga nagstay dira sa Southeast Asia, nagpadala ini sila sa dako nga carrier nga agod nga mag-ace man sang tension dira between sa Taiwan kag sang China. So makahulag na sang maayo ang UK without sang pangayo sang advice sa EU. So amo ning ginapagwa nila nga ang base na ni sa amon sini nga Prime Minister kag plano sa amon sini nga Defense Secretary diri nga ginapabaskog nila ang amon sini nga military kag amon sini nga armas kay independent na kami mo, wala na kami sa EU kag subong man ang agod makabulig kami sa pila ka mga pungsod nga nagakinahanglan sang bulig Bumbuandro. So ini isa sa mga latest nga armas nga may kapasidad sa layo nga range kag madasig nga capable nga mag-intercept sa mga fighter jets kag subong man mga ginatawag nila diri bala nga mga napalupad kabla Bumbuandro sa mga drone. Yes, sir. Laser guided nga bombs. Amo ni maka-intercept kag makaigo Bumbuandro. Okay. So, ready na ni kali Sir Ramil if in case no, but wala lang ni natong ginapangayo kay dako gini nga problema Sir Ramil kung mag-init na gid ang sitong asang Russia kag sang Ukraine kay damo gining mga pungsura ng maulamin kag ano ni Sir Ramil makisawsaw bala? Yes, that's why nga ang amon sini nga Prime Minister gina-exert niya ang iya sini nga all nga effort nga kag as a Prime Minister nga maga-negosyar sa pila ka mga European Union members nga mga presidente kag subong man sa President Vladimir Putin sa Russia nga ginatuyo niya nga istorya ini sa via telephone sa masunod nga semana Bumbuandro then ipadala man ni Prime Minister Boris Johnson sang UK ang iya sini nga Foreign Secretary sa Russia kag subong man magakadto man sa Ukraine ang amon sini nga Foreign Secretary nga si Les ang amon sini nga Foreign Secretary no nalipat ako sa iya pangalan nga magadulong o kon si Les Truss no si Les Truss nga magapadulong ini siya sa Russia iniging confirmar na sa embahada sang Russia diri sa UK nga magakadto siya sa Russia then magakadto man siya sa Ukraine agud lang nga mapahagan-hagan ang tensyon na Bumbuandro. Okay. So Sir Ramil, there's a big possibility kung may maisalan ni kapaglupo, gira niya gihan matabo Sir Ramil? Ang ginahambal gani sa mga bala mo sa subong daw pila ka mga reporter diri sa UK ang didto mismo sa war zone, mga reporter nga nagakabil sa day-to-day basis diri nga nagapasa sa information diri sa UK nga ang gira kuno kon matabo hindi na ni matabo nga katulad sa una makita mo sa pelikula nga daw head-on ang ilatiruhay sa mga tanks kag sa mga tawo. So mahimo na nga gamiton ang drone then mapalupad lang sila sa mga missiles to dismantle o kung nga i-distract ang pila ka mga building dira nga military building kag pila ka mga tanks o kung mga ships dira daw hindi na para sa una nga makita mo gadalagan ang tawo kag close in encounter Bumbuandro. Okay, so bong Sir Ramil ang makitaan gid nato nga do highly advanced kid mo no? High-tech gid tama ang tama gid ka high-tech subong ang military weapon subong Sir Ramil. Yes, ining mga short-range missiles capable ining maguba sa mga tangke. Isa lang ni kaigo ang ila sini nga mga military installation. Isa lang ni kaigo Bumbuandro was agi ni Bumbuandro kaya kita mo sa mga
ila sini nga mga images nga daw nalagko nga ginapasan nila nga makaguba ini sa mga dalagko nga mga tangke, no? Kag iban pa nga mga ginagamit sa away. That's why nga ginatingwaan gid bisan ang US kapila ini siya mag-attempt ini siya liwat base sa pahayag ni Prime Minister Boris Johnson nga nag-voluntary liwat si President Joe Biden ng Amerika nga makigsapol kay Russian President Vladimir Putin. Sa subong Bumbuandro ang tiglawas ang NATO nga naganegosyar sa kaya President Putin sang Russia amo ang presidente sang France kag sang Germany, sang chancellor sang Germany. So amo pa nang ginapaabot nga mangin maayo ang outcome sa ila sining nga negosasyon, Bumbuandro. Actually ang demand, Bumbuandro, kung masahon mo ang demand sang Russia nga ang ginhimo nila ini nga pungga nila ang Ukraine na mangin membro o kung mangin alay sang NATO. Yes, sir. Nga amo nang ginakulbaan niya nga mangin membro ini siya sang NATO ang Ukraine din ikaduha ang pangabay o kung ginademand ni Putin nga untaton amo ang untaton ang pag-supply sa armas sa Ukraine sa NATO. Then ay katatlo amo ni ang security ng mga military exercises sa ginapatigayon sa NATO sa nasambit nga lugar nga threat ko na ini sa ila sining security sa Russia, Bumbuandro. Okay. But Sir Ramil, kamustang reaksyon dira sa mga Filipino community dira Sir Ramil sa amunibi nga mga issues subong intention dira sa Europe, Sir Ramil? So far daw okay man diri ang mga Filipino, no? Daw kalma man kay malayo kami kayo sa sina nga lugar. Correct. Then ang mga reaksyon na di kalabanan, Bumbuandro, labi na sa mga diplomat, mga former ambassador, mga former diplomat sang Ukraine, nga iya sang UK, nga naga-comment sila nga ang bully kuno sa UK is not enough. So dapat dugangan pa. Okay. I don't know kung ano yung botsilingon, maybe in terms of military aid o kung troops man. So far, Bumbuandro, sa nakita naton sa gin-report, while lang gin-disclose ang reporter dire sa UK, nga may pilagali ka mga British troops o kung pila ka mga tao dito, hangaway sang pero ilan niya nga kwan, wala niya nag-agi sa amon sini nga government, ilan ni initiative. Siguro may pamilya sila sa Ukraine, nga ara sila mismo sa frontline. Ang ginatawag bala nga trends ng himo, kabalasan daw imo sining nga alagyan, nga magkutkot, na ara Bumbuandro, gin-feature ini mga pila ka mga British troops nga naga shoulder to shoulder o kung side by side with the Ukrainian forces nga yara subong gabantay sa dulunan sa Ukraine kag Russia, Bumbuandro. Okay, sige. So Sir Ramil, let's hope no nga ma-subside na ni ang tensyon o kung mahagan-hagan tirang tensyon between sa Russia kag Ukraine. Kay kung tanaw naton Sir Ramil sa mga reports nga gakabasa naton do ka kululbaan, no? But let's hope Sir Ramil o nga mangin okay kamo dira kag ang aton nga sitwasyon, no, sa sini especially dira sa Europe dira mag okay na. Sir Ramil, mensahe mo na lang before kita takop Sir Ramil. Yes, amo na aton nga madulong report, Bumbuandro, nga kung sa diin kabay pa nga madula ini nga grabe nga tension kag crisis between Russia and Ukraine. So, direkta kita nga naga-report sa England, United Kingdom, ini si Bumbo correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bumbo. Madamong salamat sa kay Sir Ramil Isugo ng atong Bumbo International Correspondent live sa UK. Ang latest update sa mga crisis sa tunga sang Russia kag sa Ukraine. Ning British Army ito nagapreparar man sang ila nga mga weapon system. Latest nga weapon system, no? Depensa man mismo kung ano gid man ang matabo, no, sa tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine. Pamantiyan lang naton sa mapila ni ka mga reports from other international mga international mga informations
Do ang kada isa do hindi man gusto magpautang, hindi man ang isa gusto magpaubos. Let's hope nga may divine intervention sa tunga sa duwa ng mga kapungsuran nga mabugtawan sila kung ano ang posibleng matabo. No, ang resulta bala pila naman da ka tuig ang experience nato na pila ka pangkalibutanon nga gera no from World War I, World War II, no? Nakita naton kung ano ang aftermath sang gera. Time check, so kita 2 minutos na nakaligat sa tak ng alas 5 sang aga mga kabombo, dugin ako lapos kita sang GMpo. No, kaga sa rason nga Domingo, kita liwat ang mag-off the night kahaga. Subong batayan nyo pagkinagdugang mga programa diri sa Bombo Radio Bacolod. Ini ang inyong anchorman si Bombo Franz Andrew Burgos para sa pagbansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sagod malikawan ng insomnia. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Ang maayo ang maka-apekto sa mental kag physical health sa isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-experience sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani
sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Fast Paradyo Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 30 sa bulan sa Enero sining ito'y 2022. Kag sa ato ng mga headlines sa ato nga balita lokal, Department of Social Services and Development nag-umpisa na sa pagpanagtag sang cash assistance sang weba sa mga naapektuhan sa bagyong Odette sa Bacolod City. BFP Station San Carlos nagahulat na lang sa pondo agud matukod ang bago nga fire station. Batas ang suspetsado sa bypass operation sa banwas ang EB Magalona. Nagdangop sa Bombo Radyo Bacolod sa panindugan nya ginplantidan sang shabu ang iya amay. EB Magalona PNP nagpanindugan nga lihitimo ang ginpatigayon nga bypass operation. Lalaki nga nagtambag sa Rumble bangod sa Mobile Legends nga nadulaan sang kabuhi sa syudad sang Talisay, ginaimbestigaran pa ang rason sang kamatayon. Sa balita national, COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nagpanaog sang memorandum kay Commissioner Aimee Ferolino nga ipagwa na ang resolusyon sa disqualification case bato kay Bongbong Marcos antes ang iya pagretiro. Narehestro nga 5 tubtob 11 anyos nga kabataan para sa COVID-19 vaccination, nagdangat sa kapin 170,000 na. Mga medical experts hindi konforme sa pagbatak sang quarantine requirements para sa mga fully vaccinated nga foreign travelers kag returning Filipinos. PNP nagpasalig nga makapatigayon sang warrantless arrest sa mga nagapamahog sa mga journalists. Sa balita international, US President Joe Biden magapadala sang dugang nga US troops sagod magbulig sa NATO sa Eastern Europe. Molnupiravir nga bulong nakita sa 6 ka-lab studies nga epektibo batok sa Omicron variant. Sa balita sa negosyo, Department of Tourism magahingyo sa mga LGUs ng mga tourist spots nga pahalugan ng travel requirements sa pag-umpisa sang fully vaccinated foreign leisure travel sa pagsulod sa pungsod. Balita sa hinampang, opening ceremony ang Beijing Winter Olympics sa Pebrero 4, pagkapangunahan ni Chinese President Xi Jinping. Sa balita sa entertainment, singer nga si Morissette Amon, kasal na sa iya long-time boyfriend nga si Dave Lamar. Sa balita sa espesyal, lalaki sa Iran nakaganar sa Guinness World Record sa pagbalanse sa 85 ka mga kutsara sa iya lawas. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sang aga. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran. Sa tanaman nga na magkapamati sa 630 kHz, tililisuan sang inyong mga radyo sa mga nagalantaw na pamati sa Facebook Live. Subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o sa audio web streaming sa www.bomboradyo.com. Mga official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag karon. Sa detalye na sa mga balita, upod ang inyo mga
balita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second, kakaroon kadto na kita sa detalye na. Sa nga ito nagapanguna nga balita, lokal, ginkumpirmar sang pinuno sa Department of Social Services and Development o DSSD nga nakaumpisa na sila sa panagtag sang cash assistance sang Webes para sa mga totally damaged nga mga balay matapos nga magwaswas ang bagyong Odette sa tinilikdan nga bulan sa Disyembre. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Pasita Tero, ginpaigsini nga ang budget na nagikan sa Bacolod City Government kaysa tag sa kabalay nga totally damaged sa makabaton sang 10,000 pesos. Suna kay Tero kapin 696 ka mga panimalay ang nahatagan na sang bulig sang syudad paagi kay Bacolod City Mayor Evilio Bing Lonardia. Ginpayag man sini nga ang mga panimalay nga nagikan sa 61 ka mga barangay sang syudad. Suna kay DSSD head ang mga benepisyaryo sang cash assistance nagikan sa syudad ang ginalakipan sa mga totally kag partially damaged nga mga panimalay. Suna kay Tero 696 nga mga panimalay ang nahatagan sang cash assistance ang totally damaged nga nagikan sa 57 ka mga barangay sang syudad. Dako man ang pagpasalamat sini sa alkalde nga ginpanagtag sa mga apektado. Ang 10,000 pesos sa tag sa kapanimalay apang ang guidelines ang 5,000 pesos lang dapat. Ginkalipay man ini sa mga apektado nga mga pumuluyo bangod nagdoble ang ginalauman nila nga kantidad kag makabakal na mga ini sa mga housing materials. Suno kay Tero, ang mga totally damaged lang ang una nila ang gintagaan kag sa masunod naman nga semana ang mga partially damaged. Suno kay DSSD head, ang budget ang iya sang syudad nagikan sa opisina sa Disaster Risk Reduction and Management sang syudad. Okay, so nag-umpisa kami panagtag Bombo Andrew sang Webes, no? Problem that is intended para sa aton nga mga totally destroyed houses naton sa Bacolod, no? So mga 696 ini ka puluyan. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City DSSD head Pasita Tero. Samtang iga-monitor sa Bacolod City Police Office ang tanan nga armed group sa syudad sa agud niya sila ang ma-account subong nga nagahilapit ang eleksyon sa Mayo 9, 2022. Sa interview sa Bombo Radio kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, mahimo nga wala na sang iban nga grupo magluwas sa Aki Quadra Robbery Group apang padayon ang monitoring sa intelligence officers ilabi na nga nagasugod na ang election period. Suno kay Martir, ginamonitor ang private armed groups agud marikawan ang violence samtang nagahilapit ang eleksyon. Naghatag naman sang direktiba ang National Headquarters angon sa pagmonitor sa mga private armed groups sa mahimo nga magkomiter sang krimen. Sunod sa BCPO Director, mahimo nga may nabilin pa nga miyembro sa Aki Quadra Robbery Group bangod nagatuhaw na ang mga kaupdanan man mismo ni Donald Joseph Casiano ang nagpatay sa iya sa Purok Sigay, Barangay 2 sang Miyerkules sang gabi. Bisan patay na ang leader kag apat ka miyembro sang Aki Quadra Robbery Group. Suno kay Martir, hindi pa mahambal nga malinong ang Bacolod bangod booming ini nga syudad gani padayon ng ilang monitoring. Gimpasalig naman sang BCPO Director nga ginatinguhaan sang kapulisan nga masulbar ang dalagko ang krimen sa syudad labi na ang serya sang pagpamatay. So far daw wala naman iban, do amo malang na siya ang group subong daw wala naman continuous monitoring na especially sa election period na monitor din ng mga private armed groups para ma-prevent ang mga incidents na matabo. Ni ara guro itong nagtiro pa isa pa na sumapamana sila no sumatay lang na sila base pa lang ma-count na sila. Ang kabayan sang pahayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Sa tiyon nga wala sang third party nga magapatunga sa Seneco Union of Rational Employees o CONCUR kag management angot sa collective bargaining agreement akong CBA sang Union, hindi magpahibalo ang mga empleyado kung saan o pati gayunon ang strike o kon untat trabaho. Suno sa presidente sang CURE nga si Stephanie Montaner, magauntat ang mga empleyado sa pagtrabaho kag magatiner lang sa gwa sang opisina sang Seneco bilang pagpakita sang ilang nga protesta. Ang mga empleyado naman nga assign sa mga sub-offices ang magatiner man sa gwa sang ilatag sa kaopisina. Suno kay Montaner, ang strike ang naglabay sa legal nga proseso santo sa kaundan sang labor law, gani wala sang kahangawan ang mga empleyado nga madulaan sila sang trabaho kung hindi magpatunga ang Department of Labor and Employment akong DOLE. Suno sa CURE president, sa
sa 7 ka adlaw nga cooling period. Madayon gid ang strike apang hindi pag-ibuyagyag sang unyon kung ano ang petsa. Suno kay Montaner, nagpagwa ang management sang Seneco sang memorandum nga kuntani magakooperar ang mga empleyado santo sa requirements sang National Electrification Administration. Suno sa CURE President, nagakooperar ang unyon sa management apang luyag nila nga mahibaluan ang patod nga petsa sang pagpatuman sang kaundan sang CBA. Nagalao man ang mga empleyado nga maintindihan sa mga member consumer ang ilang nga yamo bangod kinahanglan sang kada isa ang kwarta. Actually, hindi kami kahambal kung saan kami ma-strike. Basta makomply lang naman ng 7 days na cooling period, dira kami ma-strike. Pero hindi lang kami magpabalo kung saan ina. Gahulat kami kay ang doli, mapatunga lang na kung ara na ma-assume na siya jurisdiction kung ara na. Ihulat to namon sa sulod sa 7 ka adlaw na cooling period nga masulod sila dira. Kati hindi mo na nila pabayaan kati essential ini nga kuan mo ang kurente. So gapangayo kami nga masapakan kami kag hindi man kami gusto sang ma-strike kay kabalo kami nga damo ba lang mapiktuhan ha. Ang kabayan sa pagpayag ni Stephanie Montaner, presidente ng Seneco Union of Rational Employees. Ginahulat pa sang Bureau of Fire Protection sa San Carlos City nga maaprobahan ang pondo antes masugura ng pagtukod sang ilabag o nga fire station. Sa interview sang Bombo Radio kay San Carlos Fire Marshal Chief Inspector Vency Jojo Aldeguer, gipahayag sini nga duha ka tuig ang nakaligad sang nag-commit si Mayor Renato Agustino sang BFP tuhoy sa pagpatukod sang fire station. Suno kay Aldeguer, ang bag-o nga fire station ang igahamtang sa 1,500 square meters nga duta kag sa karon ginaproseso pa ang pondo sini. So sa iya, mag-aagi pa ini sa Department of Budget and Management o kung DBM. Kung maaprobahan na ang pondo, amo na ang pagsugod sang construction. So diri sa karon ng ilang fire station ang magutok kag madamo sa nagalinabay apang bangod nga nahamtang ini sa tunga sang syudad. Pagabutangan ini sa gihapon sa fire truck sa tion nga mahuman na ang bag-o nga fire station. So sa iya ginaengganyo sa national headquarters nga ang igapatindog nga fire stations ang typical kag palarehos ang disenyo. Nagpanugyan man si Aldeguer sa mga pumuluyo nga maghalong kag hindi maghampang sang kalayo. 2 years ago pa nga commitment ni Mayor sa Bureau of Fire kasi dira nga area yasang LGU na nga area nag-commit na siya sa jail sa fire ay butangan sang station at 1,500 per meter. Subong gina-process namon sa Bureau ang funding for construction of typical fire station. Ang kabahin sang pahayag ni San Carlos Fire Marshal Chief Inspector Vency Jojo Aldeguer. Ginpanindugan sang bata sang anay convict sa drug charges nga ginplantidan lang sang ebidensya ang iya amay sa nagsulod ng mga pulis sa ilang balay sa barangay Alicante, EB Magalona sang Huwebes kung sa diin liwat ini nga ginpreso bangod sa possession sang suspected shabu. Si Alan Divino ang ginrakop sa mga miyembro sang EB Magalona Municipal Police Station sa ila mismo nga balay sa presensya sang iya mga kabataan nga kalabanan minor de edad. Biyernes nga adlaw nagpadulong sa Bombo Radio ang anak ni Alan nga si Alicia Divino. Agud di reklamo ang ginakabig niya nga irregular nga operasyon sa mga kapulisan. Suno kay Alicia, nagalibo din isang sundol sang iya nahibaluan niya gin-operate sa mga pulis ang iya nga amay. Sa iya nga pagpauli, ginpunggan ini sa mga pulis nga magkuha sang iya nga cellphone. Agud niya mag-video kag ginhambalan niya sarang ini makasuhan sang obstruction of justice. Suno kay Alicia, gindakop sa mga pulis ang iya amay bangod wala nila nahibaluan ang inventaryo sang suspected shabu nga nakuha sa possession sini. Panindugan ni Alicia, nakit-an sang iya nga manghod nga wala sang nakuha ngang mga pulis ang ginrekisa ang iya amay apang gindala ini sa likod sang ila balay kag pagbalik sa sulod may ginplaster na nga drug recoveries. Sang iyang istorya ni Alicia ang iya amay sa detention cell sang AB Magalona. Ginpayag ni Alan nga ginplantidan lang ini sang ebidensya bangod sini naghingyo sang bulig sa Alicia nga makakuha sila sang abogado para sa kaso sang iya nga amay. Nagpanawagan man ini sa EB Magalona Police Station nga kaayuhon ang ilang nga trabaho. Si Alan ang napreso sang 6 katuig sa Negros Occidental District Jail bangod sa drug charges kaya sang Hulyo lang nakagwa sa prisuhan. Bakit laway sila, sir, nga nakatali makagwa sila ang cellphone nila, sir, pangwa pa ka mga pulis ang hambal sa akon sa mga utod ko dahil ang mga cellphone yung nga may kamera pinangwa nila, pinamutang nila sa plungkuan. Pagkatapos, sir, nakita nila, sir, una, sir, nga ginrekisa nila si Papa na wala gid may nakwa. Tapos nakita na lang nila dayon nga gindala si Papa sa likod sang balay namon nga hindi na makitaan sa mga utod ko. Pagbalik, sir, may ginaplaster na sila sa plungkuan.
ayaw kung ano-ano. Ang kabayan sang reklamo ni Alicia Divino sa barangay Alicante, EB Magalonan, Negros Occidental. Sa pihak nga bahin, nagpatindugan naman ang hepe sang EB Magalonan Municipal Police Station nga wala sang irregularidad sa ilang nga operasyon. Pahayag ni Police Captain Eric Doronila nga antes pa man sang operasyon, nakabaton na ang mga inisang report nga nagbalik sa ilegal nga buluhaton si Divino. Nagbutang man ang mga inisang babae nga pulis nga amo ang ginpa-secure sa mga minor de edad sa lugar ka ginpalayo bangod hindi maayo nga makita sa mga ini ang hitabo. Patahag ni Doronila nga may diretso ang bata nga babae sang suspetsado sa aligasyon sini nga ginplantedan sang droga ang iamay apang ginpasalig sini nga nagakaigo ang ila nga pagperform sang ila trabaho. Panugyan naman sini nga kun may reklamo mahimo lang nga magpadulong sa EB Magalonan Municipal Police Station o kun magpangayo sang bulig sa iban nga mga ahensya nga mahimo mapalapitan. Dugang pa ni Doronila nga bisan sa video nga ginahuptan sang bata, wala man sang makita nga bayolente nga aktwasyon nga ginbuhat sa ang mga kapulisan, kagyara man sa lugar ang media kag mga katapo sang barangay. Pahayag sang hepe nga nahangpan Manila ang bata nga mahimo nadala sang emosyon. Patahag sini nga wala sang nagareklamo nga bata sang ginpatigayon ang bypass operation kag ulihin na ini nakaabot. Pasadig sini nga wala sila sang ginkuha nga pagkabutang kag ang mga ini ang ginasecure lang. Dugang panigdoro nila nga pagalantawon man sa mga ini kung may nakometer nga violasyon sa Republic Act 7610 o kung Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act ang suspetsado bangod sa pagpatigayon sa illegal nga transaksyon sa atubang sa mga kabataan. Igatugya naman sa mga ini sa Department of Social Welfare and Development o kung DSWD ang paglantaw kung mahimo bala nga makapasaka sang dugang nga kaso. Pasalig naman ni Doronila sa mga pumuluyo sang EB Magalona nga wala nagapahuway ang mga kapulisan sa kampanya batok sa illegal nga droga kag nagapadayon man ang ila drug clearing operations sa mga barangay. Hingyo naman sini nga mahatagan na sa ikaduha nga kaygayonan kaangay kay Divino nga magbago na sang kabuhi, buligan ng kaugalingon kag buligan ng ila nga banwa. Ako mismo, ma'am, mga kapamato, legitimate ang operation na gikandak naman. Kung may reklamo man sila, ma'am, sa operating troops, open na operation. Pwede sila reklamo. Then may mga agency man kita na pwede nila palapitan just in case kung para sila hindi mo ginimo sa tatay nila. Pag nakita niyo man, ma'am, sa video, naging pagitan sa bata niya, ni wala violent nga actuation sa part ng PNP, part ng police. May media kita dira, may barangay kita. Ang kabahin sa payag ni Police Captain Eric Doronila, hepe sang EB Magalona Municipal Police Station. Ginaimbestigaran pa sa karon sa Talisay City Police Station ang aligasyon nga napatay ang isa ka lalaki nga nagtambag lamang sa mga pamatanon nga nagarambol bangod sa paguhay sa pusta sa online game nga Mobile Legends. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Senior Master Sergeant Reginaldo Suelto, ang investigator on case sa Talisay City Police Station, ginpahig sini nga late nagreport ang mga asawa sang biktima bangod Enero 26, 2022 apang ang insidente ang natabo sang Enero 23, 2022 pa. Naibaluan nga ang insidente ang natabo sang Enero 23 ang gabi sa covered court sang Purok Tumpok, Barangay Zone 15, Talisay City, kung saan ang biktima ang nakilala kay Ronald Harubel, 56 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Suelto, ginahulat pa sa karon ang resulta sang post-mortem examination sang biktima agud mahibaluan ko ang pagsipa diri ang gintunaan sang kamatayon sini. Suno sa investigador ang ginpahayag sa mga nakakita sang insidente nga natumbang biktima apang nagbangon man kag wala ini nagpangayo sang bulig agud mahatagan sang medical attention bangod okay lang man ini. Sang Enero 25, gindala ang biktima sa ambulansya sa Talisay City Health Office bangod daw nagatulog lamang ini kag nagahurago kapang gindeklarar nga wala na sang kabuhi. Sa karon ginahulat na lang ang resulta sang post-mortem examination agud nga matumod kung mayara sang kaangtanan ng pagsipa sa kamatayon sang biktima o ng pagsipa sa kamatayon sang biktima. Sa subong purely allegation pa lang ni gina-investigaran ta pati ginahulat pa ang ang result sang postmortem. Actually ta ang asawa sang biktima kung gusto nilang ipa-autopsy or postmortem. So initial nga is postmortem ang ilang ginano sang pamilya. So ginahulat pa ang result.
Ang kabayan sa pagpayag ni Police Senior Master Sergeant Reginaldo Suelto, ang investigator on case ng Talisay City Police Station. Kag sa katapusan nga balita lokal, patay ang isa ka lalaki matapos nga maaksidente sa ginamaneo nga motorsiklo sa barangay Mandayaw, La Castellana, Negros Occidental. Ang biktima ang ginkilala kay Nico Abendan, 22 anyos, kag residente sang barangay Robles, La Castellana. Sunod kay Police Captain Ron Darrell Nigos, hepe sang La Castellana Municipal Police Station, ang insidente ang nagduntad sang Biyernes alas 4:30 sang hapon. Ang biktima ang nagadala sang Raider Suzuki 160cc nga motorsiklo nga ginhulam sini sa abiyan nga ginkilala kay Jimel Opeña. Nahibaluan niya si Abendan ang nagpadulong sa barangay Mansalanao, kag samtang inian pabalik sa town proper sang Banwa, gintestingan sini ang motor tubtob nga wala makontrolar ang manubela kag natumba sa dalan. Bangod sa pagkatumba, ang suspetsado ang nagkaangkon sang pilas sa alain-lain nga bahin sang lawas, kadungan pa sa pagkabunggo sang ulo sini sa semento. Gilayon naman nga gindala sa klinik sang Banwa ang biktima apang ini ang gindeklar nga dead on arrival. Nahibaluan nga madasig ang pagpadalagan sang motorsiklo sang biktima, samtang pasalig naman sa mga kaupdanan sini nga wala ini nakainom sang alkohol. Victim went to Mandayaw. He is transversing papuli siya sa town proper. While driving, ma'am, gina-testingan niya ang iyang motor. Nag-serve siya sa dalan. Unfortunately, hindi niya na-control ang handle, ang manubela. It caused him na matumba. Pagtumba niya, ma'am, nadala siya naigo dito sa concrete pavement. Ang kabayan sang pahayag ni Police Captain Ron Darrell Nigos, hepe sang La Castellana Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligat sa takna ang 6 ang aga. Magapanumbanik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa Number 1 Bas Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligat sa takna ng 6 ang aga. Sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kaya saliwat kami inyong mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second, kag karon. Sa ilo naman kita sa ato ng detalye sa nagapangunang balita national. Ginkumparmar ni Commission on Election First Division Commissioner Rowena Guanzon nga ginpanaugan na sinisang memorandum nga ginatagan lamang sini ang pareho niya nga Comelec Commissioner nga si Aimee Ferolino tubtob sa Lunes nga mag-release ang resolusyon sang consolidated disqualification case batok kay presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Commissioner Rowena Guanzon, ginpaig sini nga gin-issue sini ang memorandum para kay Commissioner Ferolino agud nga mapagwa na sini ang resolusyon sa Lunes bangod ma-retire na ini sa Miyerkules, Pebrero 2, 2022 kag mapermahan na nila ang duha ni Commissioner Marlon Casquejo ang ilang boto. Sunod kay Guanzon kung mapierde ang iyang boto bangod nagboto ini para sa DQ o disqualification, masaka lamang ini sa Commission and Bank sa motion on consideration kag masaka pa sa Supreme Court. Sunod diri wala sang rason nga i-hold ni Commissioner Ferolino ang iyang resolusyon sa sulod sang 20 ka adlaw kag wala naman siya sang irason nga wala pa sini matapos sulat ang resolusyon bangod wala naman sang nagamasakit nga abogado. Sunod pa sa Comelec First Division Commissioner nga ginhambalan niya man ang nasambit nga commissioner nga kun hindi ini makahibalo magsulat
i-waive niya ini bangod may isa pa nga commissioner nga makahibalo magsulat apang hindi man siya suno kay Guanzon nga maximum period nga dapat sa mga ini nga i-release ang resolusyon ang 15 ka adlaw apang tubtob sa karon wala sa gihapon. Ini man mismo ang nag-text si Commissioner Ferolino sang January 24 agod hambalan ini nga siya na lang ang masulat kag ini na ang maghulat sang o kon hindi na maghulat sang abogado nga magsulat. Nagapati man ini nga mayara sang nagapugong sa commissioner bangod kun ang commissioner lang bunggoon o kon bunggoon gid siya ginpahayag man sini nga ginpagwa niya na ang iya nga boto bangod may mga tawo nga nagapahayag nga siya ang ginbayaran samtang nagapanindugan man ini nga si presidential aspirant Bongbong Marcos Jr. ang mahimo nga ma-disqualify bangod sa moral turpitude matapos nga ini ang wala makabayad sa iya nga multa sa Regional Trial Court matapos nga ini ang makonvict bangod sa hindi pagbayad sang tax. Bakit man kaya po dinuso nga tao nga support sa iya mo? Magkano ginambalan ko siya sa radyo, TV. Ginahambal na ni sa mga tao, publiko, sa mga Facebook na lang. Kung anong ginahulat ko, retirement bonus ko, bot silingon, may mga tao nga umalis siya, nga gabaton ako kwarta para hindi niya magwa ng disqualification. Ang muna nga ginpagwa ko ng akong boto. Kung wala ka gintuhulan, Commissioner Ferolino, ipagwa mo man ang imo resolusyon. Ang kabayan sa pagpayag ni COMELEC First Division Commissioner Rowena Guanzon. Samtang 17,382 ang mga panibag-o nagdugang sa kaso ng COVID-19 sa Pilipinas kahapon, santo sa data nagikan sa Department of Health. Ang positivity rate ang yara na sa 33.3%, santo sa mga samples ang 56,447 ka mga individual sa Enero 27. Sa karon yara na sa 3,528,796 ang kabugusan nga tali sang COVID-19 cases sa Pilipinas, kung sa diin 213,587 ang nagabilin nga aktibo. Nagapabilin nga aktibo. Nagsaka naman ang COVID-related deaths sang 7 sa 70. Ganiara na ang kabugusan nga fatality sa 53,871. 35,382 naman ang nagdugang sa mga recoveries. Gani ang kabugusan nga mga nag-ayo sa balatian ang nagadangat na sa 3,261,338. Ang intensive care units bed utilization rate nationwide ang yara sa 40%. Ginreport naman sa DOH nga 77 ka mga duplicates kalakip na sang 52 ka mga recoveries ang hinpalos nagikan sa tali kag ginreclassify sa 24 ka mga recoveries bilang kabahin sang death toll. Wala pa nakabilin o kon nakabahin sa kabugusan nga numero ang data nagikan sa 3 ka mga laboratorio nga wala nakasumiter sang reports on time. Nagdangat na sa 168,355 ka mga kabataan nga edad 5 katuig tubtob 11 anyos ang nakarehistro na para sa vaccination sa local government unit sa LGUs. Suno kay Health Undersecretary Merna Kabutahe, wala nagakahulugan nga mga bakuna ang iga-concentrate o kon eksklusibo para sa mga nakarehistro bangod iga-expand man sa mga ini sa tion nga magsaka ang mga bakuna nga mag-aabot sa Pilipinas. Payag ni Kabutahe nga hindi ka nga sa 12 tubtob 17 years old kung sa din gin-prioritize ang may comorbidity. Agod niya mas mapadasig ang pagbakuna, dulungan nila ini nga itublok sa mga kabataan may comorbidities man o kun wala. Ini ang suli naman sa pahayag ni National Task Force Against COVID-19 Advisor Dr. Ted Herbosa nga ang mga edad 5 tubtob 11 anyos nga may comorbidities ang iga-prioritize sa COVID-19 vaccination program sa gobyerno. Sa mga kabataan nga may comorbidities sa mga guardians ang kinahanglan niya magpresentar sa ilang medical certificates kasubong man nga ang pamatuod kung ano ang ila relasyon sa bata sa mga vaccination centers. Samtang 7 katuig pasaka ang hingyoon nga magperma sang consent form na tuhoy sa ilang vaccination. Kung ang bata ang wala sang ID, ang punong barangay amo ang dapat nga magtindog bilang witness nga ang mga ini ang ginaupdan sang ilang mga ginikanan o kon guardians. Kapin 780,000 doses ang COVID-19 vaccines para sa mga kabataan ang natala nga mag-abot sa Enero 31 kay pagasundan pa sang dugang mga delivery sa masunod nga mga inadlaw. Pila ka mga ospital ang ginpili naman agod mangin vaccination sites. Kalakip na ang National Children's Hospital, Philippine Children's Medical Center kag Philippine Heart Center.
Samtang hindi komporme ang pila ka mga medical experts sa desisyon sa gobyerno nga i-lift ang facility quarantine requirement para sa foreign travelers kag returning overseas Filipinos o kon ROFs nga fully vaccinated na batok sa COVID-19. Pahayag ni Dr. Tony Liatchon, ang panibago nga pulisa nga mag-aumpisa sa Pebrero 1 ang mahimo makatugas ang super spreader events. Pahayag ni Liatchon nga anay advisor sa National Task Force Against COVID-19 nga ang mga pungsod nga nagapahanugod o kung nagapahanugot kaangay nga pagpatuman ang pagpatigayon sa rapid antigen test. Dugang pa sini nga nakahibalo na ang tanan nga bisan ang nabakunahan ang mahimo sa gihapon mag-angkon sang breakthrough infections. Panindugan sini nga ang mga ROFs ang magapauli sa mga probinsya nga mahimo nga mas may mataas nga kaso sa COVID-19 sa National Capital Region. Samtang ang vaccination rate sa probinsya ang nagapabili naman nga manubo ganit dako ang risgo nga magbalatian. Dugang pa sini nga hindi man masiguro nga kun ang mga ROFs ang nalatnan sang balatian. Ginsite man ni Liatchon ang kaangay nga insidente kay Gwyneth Chua, isa ka ROF gikan sa Estados Unidos nga nagpalagyo nagikan sa hotel quarantine agud nga mag-attend sang party kag magbisita sa restaurant sa Makati City sang Desyembre. Ini ang nagpositibo sa COVID-19 kung sa diin ang mga kaupod sini nga mga party goers ang kag pila ka mga patrons kag staff sa restaurant ang nagpositibo man sa balatian. Antes pa ibgapatuman ang bago nga pulisa, pahayag ni Liatchon nga dapat magtalana ang gobyerno sang bisan duha ka semana para sa education campaign kag iban pa nga mga preparasyon. Sa idalom sang panibag-o nga protocol sa pagwa sang IATF, ang mga international travelers kag ROFs nga fully vaccinated na ang dapat magpresentar sang negative RT-PCR test nga kuha na sulod sang 48 oras antes sang departure nagikan sa country of origin kag mag-self-monitor sa sulod sang 7 ka adlaw nagikan sa date of arrival. Ang mga unvaccinated kag partially vaccinated naman uko na mga individual nga hindi ma-validate nga vaccination status ang dapat nga magpresentar man sa negatibong nga RT-PCR test results nga kuha sa 48 oras antes maghalin sa country of origin. Apang mga ini ang magapaidalom sa facility-based quarantine tubtob sa ma-release ang ilang negative RT-PCR test nga kuha sa ikalima nga adlaw. Kasunod sini ang mga individual nga magapaidalom sa home quarantine tubtob 14 nga adlaw umpisa sa ilang date of arrival. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Karon kadto naman kita sa aton nga Bombo Patrol reporter kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton para sa aton nga misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yara na sa piyak nga linya. Bombo Grace Lynn, please come in. Bombo Zalde, live kita subong sa Our Lady of Candles Parish. Kag sa gihapon, no, igadulong naton ang Santos nga misa sa aton nga mga kauturan. Kasi nga ikalima kag ulihi nga Domingo, no, sang bulan sang Enero tuig 2022. So Bombo Zalde rin naman kita sa ika-4 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon kag ang aton sini nga mga sumilimba ang medyo maduday-dutay pa lang, no, kag ilisipon lang gid Bombo Zalde. So ang tempo medyo wala pa man nagasilak ang adlaw dire kag okay lang man, no, kalangitan, no, makita di sa sulod sang simbahan, no, sa kilid lang agtuo sa nga wala man mayo sing paggalom. Nagdutay-dutay sa subong Bombo Grace ang mga nagapadulong sa simbahan. Yes, Bombo Zalde, pero gina-expectar taman nga magdamo-damo ini sila sa pagsugod na sang Santos nga misa kay subong wala pa man ready pa man lang ton sini nga celebrante nga si Monsignor Felix Pasquin, no, kung ano naman Bombo Zalde ang mangin homilya sa nga Domingo, bantayan ta na dugay-dugay kay for sure maging inspired naman aton mga kauturan sabi na gid nga magkapadulong naman kita Bombo Zalde sa bulan sang Pebrero. Tidiraya sa palibot Bombo Grace sa Guaabis ang simbahan may mga nagalinakat-lakat na mga kauturan nga basi ang iban bala Bombo Grace sa ti antes magsulodan kay wala pa man kong pisa ti tambay-tambay danay sa plaza. So Bombo Zalde makita ta diri nga mga kauturan ta nagapasulod ng simbahan wala sang may nagatambay sa Bombo Zalde. So ang iba nagapadulong pa lang, no, kag sibling iban Bombo Zalde sa second mass na lang, no, maga-attend mga alas 9 sang aga.
Pero ang aton nga tiyempo sa subong niya Bombo Grace medyo maayo-ayo no, wala na sang tulo tali-talithi ako na paggalong-galo mga aton nga kalangitan. Yes, saling kagina ba mo din, no? Pag sugod tas una nga hugnat sang patrol, wala gid sang pagtulot-talithi, although nga wala kita makita nga bituon kagina, kag subong hindi man gid siya tama ka kalom, no? Do ka neutral lang, no? Kay karon nga lauman taman nga magulo adlaw, may adlaw kita nga makita diri sa akon nga tuo nga bahin mo Daw makita taman Bombo Grace no nga ang aton nga tiyempo nagamatamat naman balik sa tikin ng ligad medyo matulutugnaw gid kunaga ti subong daw ga matamat naman kay kung ugto gani hasta maghapon Bombo Grace daw gatagi-iti naging katama ang init. Yes, sakto gid, no? So, ready lang kita, no? Sa inkaso nga pagbaylo sang panahon, ita mapaktan. So, Muzalde, bisan pa nga anong panahon ini or anong gina-experience ta, ay pahamtang tagid ang konton kagalingon, especially sa Sining Santos nga misa. So, Muzalde, ato na igadulong nasa tumang kuturan ang Santos nga misa sa Sining Domingo. Sang mga minatay, Mr. I. Gabalda, Boots Marquislim, Raimondo and Rita Gabalda, Marina Geraldo Tumazar, Mila Casiano, Fanny Cho, Kathy and Honorato Alisna, Subungman ang kapahayan sa kalag ni Silidonio and Lolita Ponchoso. Subungman ang pagpasalamat ng Daliander family and thanksgiving of meaning. Subungman ang pagpasalamat ng Daliander family and thanksgiving of meaning for the successful board exam of Merly Bugarso, kag ang healing ng Carmen Pareño for good health and fast recovery of Virginia Ongsoco, for recovery of Chick and Nanit Garcia, Dr. Nunoy and Dr. Teresa Maestral, and for the blessing of all our benefactors and donors. Palihog magtindog ang tanan, kag aton sug-alawon ng Ginoo sa presensya sang iya ministro. Monsignor Felix Pasquin. Sa kasaysayan sang katawhan, yara ang Diyos nagaupod sa kauswagan o sa kapipitan, sa kamatayon may pagdaog. Yari kita karon sa pagsaulog, sang maragta sang kahilwayan, agud hindi masaksihan, sang Kristiyanong katilingban, gani kita tanan maghiusa, bukos nga ban nga nagasimba, tingog nga nagasingit sa pagdaya, sa manluluwas ang kalibutan, sa kasaysayan sang katawhan, yara ang Diyos nagaupod sa kauswagan o sa kapipitan, sa kamatayon may pagdaog, sa kauswagan o sa kapipitan, sa kamatayon may pagdaog. Sa ngalan sa Amay, sa kanan kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupod sang Espiritu sa una-una, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala,
sa ako dako matuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon sa tanan nga mga anghel sa mga santos. Kag sa inyo mga uto, digampo ninyo ako sa atong Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sa tanan. Kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa pabuhi nga walay katapusan. Amen. Ginoong maluoy ka sa maluoy ka sa Kristo maluoy ka Kristo maluoy ka sa Kristo maluoy Diyos, ari nga langit nun, Diyos aton tanan pasalamatan kag dayawon ang Dios tanan kita himaya sa Dios sa kahitaasan kag sa duta paghiday sa mga tawo nga iya nahamutan o Ginoong Dios ari nga langit nun Dios nga amay nga makagagahom sa tanan nagadayaw kami sa imo nagapanginbulahan kami sa imo nagasimba kami sa imo nagahimaya kami namon sa bugos namon katagipusoon kagangamon isig katawo subong sang mo pagigugma sa ila inapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ginpili sang Diyos si Jeremias para sa isa ka misyon bilang isa ka propeta nga wala man paabuton nga pagpasalamat kag magkatublag lamang ang iya kabuhi. Siya mangintibig sang Dios. Ang Dios magahatag sa iya sang kabakod kag pagdampig. Ang pagbasag gikan sa libro ni Jeremias nga propeta. Sadto nga mga inadlaw ni Hosias ang Ginoo nagsiling sa akon. Sa wala pa nakon ikaw mahatagi sang kabuhi, ginpili ko ikaw. Kag sa wala pa ikaw matawo. Sadto nga mga inadlaw ni Hosias ang Ginoo nagsiling sa akon. Sa wala pa nakon ikaw mahatagi sang kabuhi, ginpili ko ikaw. Kag sa wala pa ikaw matawo, ginpain ko na ikaw nga mangin propeta sa mga kapungsuran. Magpakaisog ka, lakat ka kag isugid sa ila ang tanan nga akon ginasugo sa imo nga isilin.
Karon, hindi ka magkahadlok sa ila. Kay kung hindi pahadlokan ko pagid ikaw sa ila atubangan. Pamati ka, Jeremias, ang tagsa-tagsa nga nagapuyo sa sining duta, ang mga hari sang Juda, ang mga opisyales, ang mga pari, kaga mga tawo, magapamatok sa imo. Pero karon nga adlaw, ihatag ko sa imo ang ikasarang sa pagbato sa ila. Mangin kaangay ikaw sang isa ka syudad nga napamakuran sang maayo. Isa ka haligi nga salsalon, kag isa ka pader nga saway. Hindi sila makadaog sa imo kay yari ako sa pag-apin sa imo. Ako ang Ginoo naghambal sini. Ang pulong sang Dios, salamat sa Diyos. Magasugid ako sang imo pagkamatarong o Ginoo, sa bug-os nga adlaw magahambal ako nahanungod sang imo kaluwasan. Magasugid ako sang imo pagkamatarong o Ginoo. Sa bugos nga adlaw magahambal ako nanungod sang imo kaluwasan. Upod sa imo o Ginoo, hindi ako maano. Hindi gid pag-itugot nga matlutos ako. Tungod kay matarong ka, buligi ako kag tabangi ako. Pamatii ako kag luwasa ako. Magasugid ako sang imo pagkamatarong o Ginoo. Sa bugos nga adlaw magahambal ako nahanungod sang imo kaluwasan. Ikaw mangindalangpan ko nga mapag-on, kag malig-on nga pamakod sa pag-apin sa akon. Ikaw akon dalangpan kag mangangapin. O Dios ko, luwasa ako sa malaot nga mga tawo. Magasugid ako sang imo pagkamatarong o Ginoo. Sa bugos nga adlaw magahambal ako nahanungod sang imo kaluwasan. Ang akon paglaom o Ginoo, yara sa imo. Nagasalig ako sa imo. Nagasalig ako sa imo halin sang pamatan-on pa ako. Nagasalig ako sa imo sa bugos ko nga kinabuhi. Ginapinan mo ako halin pa sang akon pagkatawo. Magasugid ako sang imo pagkamatarong o Ginoo. Sa bugos nga adlaw maghambal ako nahanungod sang imo kaluwasan. Magasugid ako sang imo pagkamatarong. Sa bugos nga adlaw maghambal ako nahanungod sa imo kaluwasan. Ginatudloan mo ako halin sang pamatan-on pa ako. Kag tubtub karon, ginasugid ko ang imo makatilingala nga mga binuhatan. Magasugid ako sang imo pagkamatarong o Ginoo. Sa bugos nga adlaw magahambal ako nahanungod sang imo kaluwasan. Ang tanan nga mga bugay, wala sing pulos kun indi ini pag-updan sang mahigugmaon nga paghatag sang kaugalingon. Ang kasing-kasing sang tanan nga Kristohanon nga pagkabuhi. Ini nga gugma pagapunon ka pagahimpiton sang Ginoo sa kahimayaan sa langit. Ang pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Korinto. Mga utod, handuman ninyo ang dalagko pa nga mga bugay, pero ang labaw sa tanan nga paagi amo ang gugma. Bisan nagahambal ako sang nagakalain-lain nga mga hambal sa mga tawo, kag bisan sang mga anghel, pero kun wala ako sang gugma, ang akon hambal pariho lang sang magahod nga mga tunog sang agong o kun bagting sang lingganay. Kag bisan maayo ako magwali sang pulong sang Dios, ang akon tanan nga ihibalo kag paghangup sang tanan nga mga tinago, kag bisan may pagtuo ako nga makahalin sa mga bukid, pero kung wala ako sing gugma, wala ako sing kapuslanan. Kag bisan ipanghatag ko ang tanan ko nga mga pagkabutang, kag bisan itugyan ko ang akon lawas nga sunugon, pero kung wala ako sing gugma, wala ini sing kapuslanan sa akon.
Ang gugma mapinasinsyahon kag malulo. Ang gugma hindi maimon. Hindi palabi-labihon ukon bugalon. Ang gugma hindi bastos. Hindi maiya-iyahon ukon maakigon. Ang gugma wala nagadumot. Ang gugma wala nagakalipay sa kalautan, kundi nagakalipay sa kamatuoran. Ang gugma nagabatas sang tanan nga mga butang, nagapati sang tanan nga mga butang, nagalaom sang tanan nga mga butang, kag nagaantos sang tanan nga mga butang. Ang gugma wala sing katapusan. Ang bugay sa pagwali sang pulong sang Dios umalagi. Ang paghambal sa iban nga mga hambal magauntat. Kag ang hibalo may katapusan. Kay ang aton hibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kon ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Sang bata pa ako, ang akon paghambal balatyagon kag pangunahuna binata man. Pero sang hamtong na ako, ginbayaan ko ang binata nga ginawi. Ang aton makita karon kasubong sang indi maathag nga larawan sa espiyo. Pero sa ulihi makakita kita sang maathag kag tampad. Ang nahibal-an ko karon bahin pa lang. Pero sa ulihi mahibal-an ko ang tanan pareho sang pagkahibalo sang Dios na hanungod sa akon. Karon ining tatlong nagapadayon ang pagtuo, ang paglaom, kag ang gugma. Kag ang labing dako sini sa ila amo ang gugma. Ang pulong sang Dios Salamat sa Diyos. Sa Jesus nagpaatag sa iya mga kasimanwa sa Nazaret, nga siya may misyon bilang isa ka propeta. Kag ini hindi lamang para sa ila kundi para sa tanan. Ang pagpamatok sa mga tao hindi makapugong kay Hesus sa pagpatigayon sini nga misyon. Ginpadala ako sang Ginoo sa pagwali sang maayong balita sa mga imol kag sa pagbantala sang kahilwayan sa mga biyag. Yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Pagbasa sang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Sa Jesus nagsugod sa paghambal sa ila. Ini nga dinalan sang kasulatan na tuman karon ngadlaw samtang ginapamatian ninyo ang pagbasa sini. Gindayaw siya sang tanan. Kag natingala sila sang mga matahong nga mga pulong nga iya ginhambal. Nagsiling sila, hindi bala ini anak ni Jose. Nagsiling sa Jesus sa ila,
sa walay duha-duha, magasiling kamo sa akon sining hulubaton, marugbulong ayuha ang imo kaugalingon. Kag magasiling man kamo sa akon, abihimo aman diri sa imo kaugalingon nga banwa ang tanan nga nabatian namon nga ginhimo nimo sa Capernaum. Kag nagsiling pagid sa Jesus, nagasiling ako sa inyo, wala sing propeta nga ginakilala sa iya kaugalingon nga banwa. Pamatiin ninyo ako, matuod gid nga madamo ang mga babae nga balo sa Israel sang panahon ni Elias, sang wala pa mag-ulan sa sulod sang 3 ka tuig kag 6 ka bulan, kag may dako nga tigulutom sa bugos nga duta. Pero sa Elias wala ginpadala sa bisan sino sa ila, kundi sa babae nga balo sa Sarepta didto sa Sidon. Kag may madamo nga mga aroon sa Israel sang panahon ni Eliseo nga propeta, pero wala gid sing isa sa ilang nga ginayo kundi sina Naaman lang nga taga Syria. Ang tanan nga mga tao sa sinaguga naakigid sang pagkabati nila sini. Tumindog sila kag ginganoy sa Jesus pagwa sa banwa. Kagindala nila siya si babaw sang isa ka bakulod sang ila banwa, agod ila siya itiklod sa pilas. Pero sa Jesus nag-agi sa tunga nila kag naglakat. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Pinalangga ng mga kauturan, labi nagidiri sa parokya Our Lady of Candles, 3 na lang kadlaw ang nabilin. Kag magahiwat na kita sang piyesta sang aton pinalangga nga Eloy, Our Lady of Candles. Kada hapon sa takna nga alas 6, ginaagda kamo sa pagsimba sa aton nobenaryo. 3 na lang kadlaw sa nobenaryo ang nabilin. Kada adlaw, alas 6 ang hapon. Karon mga kauturan, bahin sa pulong sang Diyos. Labi na gid sa ebanghelyo suno kay San Lucas, mga kauturan. Aton nabatian nga sa Jesus sa iya nga pagbasa sa sulod sang sinagoga, ang mga nagapamati nga mga kasimanwa niya believe gid sa iya. Apang nga sa hinali, lumiso sila, naglain sila, akig sila sa Ginoo. Kag ang pinakapunta sa ebanghelyo amo nga ginganoy nila sa Jesus sa ibabaw sang pukatod kag itiklod kontane kay luyag na nila nga eliminahon kag dulaon ang Ginoo. Why so sudden a change sa mga tao? Ano ayhan ang kabangdanan? Mga kauturan, number 1, ang aton Ginoong Hesukristo wala naghimo sang mga milagro sa iya banwa pareho sang ginhimo niya dito sa Capernaum. Nabatian sa iya mga kasimanwa, madamo ang hinimuan niya nga mga milagro sa Capernaum. Pero sa iyang banwa, wala. Nga kauturan, ano ay hanang kabangdanan? Ang kabangdanan, suno sa Ebanghelyo ni San Marcos, wala sila sing pagtuo sa iya.
wala sila sing pagtuo sa iya. Kapaabot sila sang isa ka persona, isa ka Diyos, nga insigita, bagahimo, pagbag-o, milagro sa ilang nga pagpangabuhi. Apang ang misyon sang Ginoo, ang una niya nga pagadalon diri, amo ang Word of God, ang pulong sang Diyos. Kaysa pagkamatuod, ano ang makatandog sang aton tagipusoon? Ano ang makakambyo sang aton pangunahuna? Ano ang makatransform sang kabuhi sang tao? Pulong sang Diyos. The Word of God, mga kauturan. Ang iya mga kasimanwa, wala sa bungog nila ina. Gapamati sila matuol sa sinagoga, apang wala sa bungog nila. Ang ginapaabot nila, patupa, milagro, dayon mga kauturan. Even without changing their life. Ang milagro nga dalon sa Ginoo diri, amo ang pulong sang Diyos. Ang mga tao nga nagkambyo pangabuhi tungod sang pulong sang Diyos, mga kauturan. Karon nga Domingo, sa bilog nga kalibutan, gina-celebrate ang Bible Sunday. Bible Sunday, mga kauturan. Karami gid kang aton balay, may pulong sang Diyos, may Bible, kag ginabasa, ginapangamuyuan, ginapamalandungan, ginatugutan nato ng aton kaugalingon nga paagi sa Biblia sa pulong sang Diyos. Ang Diyos nagahambal sa aton kag nagagiya sang aton pagpangabuhi. So para sa aton Ginoong Hesukristo, sekundary lamang ang paghimo sa mga milagro. Ang una sa tanan, the miracle that could happen is the preaching of the Word of God, the Gospel, mga kauturan. Ay kaduha nga kabangdanan nga sa hinali, nagkambyo, nagkontra ang iya mga kasimanwa sa iya. Kaya ginmensionar sa aton Ginoong Hesukristo sa hambal niya sa sinagoga, ang duha ka ngalan, si Elisha kag si Elijah. Kag ang ginhimo sining duha ka propeta sang Dios. Ang ginhimo sang duha ka propeta sang Dios amo nga ang isa nagbulig sa balo nga taga Sarepta sa Sidon. Ang balo nga ginbuligan, Gentile, Hintil, pagano, hindi taga Israel. Ikaduha nga propeta, ang ginbuligan nga aruon, ang ginbuligan nga aruon nga kinayo, hindi taga Israel, kundi pangayaw, Gentile, Hentil. Dira kag naakig ang mga taga Israel sa aton Ginoong Hesukristo. Kay nagapinsar sila nga ang Diyos, ang pagtuo sa Diyos, kag ang gugma sang Diyos para lang sa ila kaugalingon, kag hindi para sa mga hentil. Ano ang panulok nila sa mga hentil? Inugpaamak sa kalayo. Amo ina ang pananaw nila sa mga hindi nila kagrupo. Hindi nila kagrupo, kontra nila. Hindi nila kagrupo, dapat dulaon, dapat ipaamak sa kalayo. Karon, sa sinagoga ginhambal ni Jesus, nga ang mga propeta sang Diyos nagbulig sa mga hintil nga kontra nila. Kumbaga mo ini siya, iya panghambal, hindi na ini maayo. Akig gid sila
mga kauturan. Sa aton man, bala mga kauturan, sa aton nga panahon, may mga tao diri nga daw outsider para sa aton. Nga daw hindi kabahin naton. Sino ini sila? Ang mga imol, ang mga pigado, mga kauturan. Kag daw hindi sila kabahin sa aton circle, mga kauturan. Kag daw wala ginasapak sang katilingban. Do ginaigihig sang katilingban, mga kauturan. Kag karon ang simbahan sa pagkilala sa kay Jesus Christ, ang simbahan nagasiling preferential option for the poor. Ang pagpasulabi sa mga imol. Sino ini sila? Do pariho ini sila mga outsiders. Mga outsiders, mga kauturan. Magda mga hintil ini sila. Wala sila sing kabahin sa aton katilingban. Kagkaron ang simbahan mahambal nga pasulabihon sila. Ay terrible nga kinagamo, mga kauturan. Ginkontra ang simbahan. Tungod sang tindog preferential option for the poor. Nga ang pirme na mensionar ang mga imol. Sa panahon sa Ginoo nga ang i-mensionar ang mga hintil. Akigid kami nga ang sagad hambal ang mga hintil, nga tagaan pabor ang mga hintil. Sa aton panahon, akigid kami kag ginahambal permi sa simbahan para lang sa mga imol. Nga kauturan, hangpo naton ang ginaobra sang Ginoo for all, para sa tanan, mga kauturan. Ang love ni Jesus Christ is universal. Kag ang mga hintil sa iya panahon, kag ang mga imol sa aton mga panahon, amo ini ang mga utod naton nga nawigit sa katilingban sa kabuhi. Sila ang nawigit sa aton pagpangabuhi. Gani, out of love, aton sila tamdon kag sa pupuhon. Hindi kita magkaapid kag magkahisa nga nagatamod ang simbahan sa mga imol, mga kauturan. Sa panahon ni Bishop Fortich, hindi hamak ang pagkontra sa iya. Tungkol sa tindog justice, social justice. Ang simbahan sa iya synod o bishops nagasiling Day sa compound sang seminaryo, ginhabuyan pa siya sang Granada, mga kauturan. Mga kauturan, ini gilaobra sa mga sang simbahan. Hindi pagpaaway sang imol kag mangkaranon. Out of love, tatapon naton ang mga wala-wala kag mga kubos. Hindi ini sa pagpaaway. Karon mga kauturan, ikatatlo nga punto, akigit sila, gindanoy nila sa Jesus, sa katod, itikwang, itiklod, patyon, mga kauturan. As early as that, mga kauturan, ginkontra na ang aton Ginoong Hesus Kristo. Pero mga kauturan, ano ang ginsiling sa Ebanghelyo? Apang ang Ginoo kalmado nga naglakat sa ilang nga tunga. Wala maano. Sa mga Kristiyano, sa mga Katoliko, nga nagatindog sa pulong sang Diyos, nga nagatindog sa prinsipyo sang ginarian sang Diyos,
nga wala maano. Sa mga Kristiyano, sa mga Katoliko nga nagatindog sa pulong sang Diyos, nga nagatindog sa prinsipyo sang live in Him. We are faithful to Him and we are faithful to His mission, mga kauturan. So mga kauturan, pulong sang Diyos, mission sang Ginoo. Sa pagbag-o sang kabuhi naton, kagtamdo naton, ang mga utod naton na nawigit sa pagpangabuhi. Kag hindi kita mahadlok sang oposisyon, hindi kita mahadlok sang pagpakalain. Ang Diyos magahatag proteksyon sa aton. God will protect us. Meaning to say, we believe in Him, we are faithful to Him. Pulong sang Diyos. Nagatuwa ko Sa isa lamang ka Diyos, Amay nga makagagawang sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagatuwa ko sa isa ka Ginoo nga si Jesucristo. Buktong anak sang Diyos nga ginanak sang Amay. Sa wala pa ang kalibutan. Diyos gikan sa Diyos, kasanag gikan sa kasanag. Diyos nga matuod gikan sa Diyos nga matuod. Ginanak siya wala gintuga. Isa sang kinaugali sa Amay. Paagi sa iya ang tanan gintuga. Tungod sa aton nga mga tawo, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kag ginpanamkon siya ni Maria nga Birhen, sa lalang sang Espiritu Santo, kag nahimo nga tawo. Ginlanlang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos kag gilubong, kag nabanaw siya sa ikatlo ka adlaw suno sa kasulatan, kag nagkayab sa langit. Naglingkod sa tuo sang Amay, kag magakari sa liwat nga mahimayaon, sa paghukom sang mga buhi kag sang mga minatay. Kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Nagatuwa ko Ginlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos kag gilubong. Kag nabanaw siya sa ikatlo ka adlaw suno sa kasulatan, kag natay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. sa pagkilala sa aton misyon sa kalibutan bilang mga propeta sa maluluyon nga gugma sang Dios. Mangamuyo kita sa aton Amay sa langit, agod mangin tampad, kag mangin maisog kita sa aton katungdanan. Gani magsiling kita, o Ginoo, ihambal sa amon ang imo gamhanan nga pulong. O Ginoo, ihambal sa amon ang tuo sang Amay, kag magakari sa liwat nga mahimay. mga muyo kita. O Ginoo, ihambal sa amon ang imo gamhanan nga pulong. Para sa tanan nga mga Kristiyano, ilabi na sa aton pungsod kay sa mga yara sa gahom sang pagdumala sa katawuan, nga sila mangintampad sa ila buluhaton bilang mga propeta sa sining panahon sa pagtudlo sa katawuan, sang makaluluwas nga buhat sang ebanghelyo, mga muyo kita. O Ginoo, ihambal sa amon ang imo gamhanan nga pulong. Para sa tanan nga nagaantos kag nalistadan, ilabi na ang mga nahalitan sa pandemya kag mga kalamidad, agud maagom nila ang paghidait kag kafulhay
paagi sa aton pagkabalaka kag paghulig, mga muyo kita. O Ginoo, ihambal sa amo ng imo gamhanan nga pulong. Para sa mga tawo nga wala singtingog kag gintuwaan sang ila katarungan, nga sila makakita sa mga Kristiyano kag mga panimalay nga may kaisog sa paghambal para sa ila, mga muyo kita. O Ginoo, ihambal sa amon ang imo gamhanan nga pulong. Para sa aton mga utod nga nagtaliwan, agod madangat na nila ang duog sang kalipay, kag pagidait nga dayon mga muyo kita. O Ginoo, ihambal sa amon ang imo gamhanan nga pulong. O Ginoo, ihambal ang imo gamhanan nga pulong agud maluwas kami sa tanan nga kalautan sining kalibutan paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magpabilin sa pagtindog sa pangamuyo sang 2022 election. Para sa aton mga utod nga nagtaliwan, agud madangat na nila ang duog sang kalipay, kag pagidait nga dayon mga muyo kita. O Ginoo, ihambal sa amon ang imo gamhanan nga pulong. O Ginoo, ihambal ang imo gamhanan nga pulong agud maluwas kami sa tanan nga kalautan sining kalibutan paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magpabilin sa pagtindog sa pangamuyo sang 2022 election prayer. O Dios nga amon amay, sa amon paghanda para sa maabot nga 2022 elections. Nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Nga kami magpili sang husto nga leader nga matuod nga magadumala kag mag-alagad. Leader nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Leader nga nagaihiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sa kaayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Dios ng kabuhi kag pagigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Mag-upod ka unta sa amon sa sinintion nga naghahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Nuestra Señora de Candelaria, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Palihog maglingkod ang tanan para sa paghat. Espiritu Santo, ikaw ang Dios ang kabuhi kag pagigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Mag-upod ka unta sa amon sa sinintion nga naghahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Nuestra Señora de Candelaria, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Palihog maglingkod ang tanan para sa paghalan.
mga huyo, kamawangga ito, dagodang aton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos, kamay makagagahong sang tanan. Batununon ka sang kinuang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos, maamo na may kahabang. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. Takos kag angay ti. Tapos sa kangay ginya magpasalamat kami sa imo santos nga may kay sa imo nagakabuhi kami nagagiho kag nagapadayon karon bisan nga umalagi pa lamang kami sa siningaduta ginabatyag namon adlaw-adlaw ang mga bunga sa ibugugma kon sa yuron ang paglaom sa walay katapusan nga Paskwa kaginhatag sa amon sang Espiritu nga nagbanhaw kay Jesus salin sa mga minatay. Gani upod sa tanan nga mga angheles nagadayo kami sa imo sing walay untat nga nagasiling. Ang Ginoong Diyos sa iyong puno ang langit kapunan sa iyong Kamator ginukag tuburan sa tanang pagkasantos gani padalang imo Espiritu sa pagpasantos ining mga dulot agod nga mahimo ini para sa amon malawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. So wala pa siya gintugyan sa pamatayon ngayagin batan sa kinabubuton ngayagin kuha kagin pamihap-pihak ang tinapay maragapasalamat sa imo kag iyagin panagtag sa iya mga ginstonan maragasiling magkuha kapatanan kag magkaon sini kay ni manggakon lawas kay katugyan para sa inyo. Subong pagkatapos ang panihapon iyagin kuha ang kalis nagpasalamat liwat kag iyagin kalibot sa iya magagintatonan maragasiling magkuha kamatanan kag maginom sa sining kalis kay di mang kalis ang akon dugo ang dugo sang bag-o kag walay katapusan kagasugtanan nga igahula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang mistaryo sang pagtuo.
Ganamay ang mga halad sa imo kanapay sa kabuhi ni Kali sa kalawasan sa pagsahulog naman sa kandamaran sa pagkamatay kag pagkabanhaw sa imo anak. Tagapasalamat mar kami sa imo kami ginpabi kapagkatapos sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit ng lawas kag dugo ni Kristo. O ginoodong damang masimbahan na lapnag sa bugas sa kalibutan, himkita sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Patricio, sa amon obispo emeritus si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Dong damang mga sakop sining amon katilingban, ang mga kalag nga amon ginapamisahan subong. Sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw. Dong damang ang tanan nga nagkalamatay sa pagkaabiyan, matuna sa pagtanaw si mamahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, ardiri karon nagatambong. Kag bendisyon ni ang tananamon nga mga benefactors kag donors sa simbahan. Ang mga nagapasalamat, ang nagakinahanglan sang healing, pagbulong kag pag-ayo. Ang nagakinahanglan nga bendisyon nga ilang mga special intentions. Agod mambit namon ang kabuhi nga walay katapusan. Magdayaw ka magimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Eloisa ang Diyos. Upod kay San Jose iya esposo, upod sa mga apostoles, kay San Sebastian, sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kagdera sa iya, ginahatag sa imo o Diyos kamay nga makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog ka gimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Ang kabuhi sang aton Ginoong Jesucristo nagasugid sa aton nga siya ginkontra apang ina ginapadayon niyang iya misyon sa pagtuman sang kabubuton sang iya amay. Sa aton man, aton pangayoon, matuman ang imo pagbuot. Si dako nga pagsalig, dulungan kita sa pagsiling. Abay naon, kaya lakas magagawa. At kaya mo ang inupanan, upapos mo ang iyong kinaliman. Ako man ang inuman, dirisan
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan kakalautan na tagi kami isang pagdaet sa amon magainadlaw. Muligi kami og maluwas kami gihapan sa sala kag palig-o na kami. Sa tanan nga mga palaligdan sa amta nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw. Nga amon ginalauman nga magabalik sa Kristo nga amon manluluwas. Ay mo akit hariman, ang gamo katangimaya Ako ng Kristo, ikaw nagsaling sa buwang apostoles, ang pagdaay kinabilin ko sa inyo, ang akong pagdaay kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdam amon mga sala, kung pagtuo sa imo simbahan, kag suno sa imo ginsiling, at agi sa sing pagdaay kag pagiusa, ikaw nga nagakabuhi, kag nagahari, sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang pagdaay sa Ginoo, yara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa Maghatagay kita sa pagdaay sa inyo tanan. Maluy ka sa sang Diyos Yari ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan maginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imitang lamang isa katulong kag magaayo ang akon kala. Lawas ni Kristo. Amen. iyong katawan, Ginoo, ang lakaton sa dalan nga napagbuok. May kalipay puno sa paglaong kalino ang ginahandog. 50 kadikada tinuig sa pagkahayag, simbahan sa kubot na kuswa. Maayong balita lubos kinuktan, inbantalan, ginangligan. O ginang sa pag-iusan, dapat padayon ang pag-ikuman. Kata
mahal na imoy, ang pag-ampo mong piliyon, sa imo kanakan kapadayo. Panghangkal sa pagpapagang uy luoy ang imong pagtulong. Kung kita sa pag-iusap, padayon ang pag-itugma. Naganguna, gagitipo, nagsagsa. Padayon ang pag-igugma, katauhan sa Diyos na nabagmuna, gagitipo, nagsa. Mga muyo kita. O Diyos, nga maramay, imo kami ginpabakod pagi sining sakramento, maragahatag sang kaluwasan. Itugot na magpadayon nini sa pagdugang sa ngamon pagtuo. Ginapangayo namon nini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magluhod ang tanan para sa orasyo imperata, pasok sa COVID-19. O maluluyon kag may nuklugon nga amay, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus. Nga nagtublag sa kadamuan kag nagputas ang mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may pagigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, pagpakabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tawo nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sa sining balatian, agud matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyon ang amon mga pagpanikasok sa paggamit sining mga bakuna sa pag-untat ng pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaubra para sa ikaayong lawas, kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangpol kag kaluoy. Hatagi sila sang ikaayo sang ila pangunahuna kag lawas, kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit, kabay sila mag-aayo sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila, hatagi sang kapawayan nga dayon ang mga nagkaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tiun sang pagpanghangkat, agod magpanikasog kami para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tiun sang krisis, kag magdala sa amon sa pagpanibag-o kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak nga nagapabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo, Dios sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. O mahal nga Beren, ikaayo sang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami.
San Sebastian, igampo mo kami. Nuestra Señora de Candelaria, igampo mo kami. Palihog maglingkod ang tanan sing makadali. Sa liwat, ginapahibalogin nato ng tanan nga ang aton kapiestahan sang aton patron, Nuestra Señora de Candelaria, sa Pebrero 2, alas 9 sang aga ang aton misa, pasalamat gagang aton main celebrant, amo ang aton mahal nga obispo, Bishop Patricio Boson. Kag subong man, ginapahibaluman sa tanan nga sa February 2, may ara kita Diana alas 4 sa aga. Kag sa karon nga adlaw, may ara kita anti-rabies vaccination sa aton mga ido nga magasugod alas 8 sang aga hasta alas 12 sang odto. Kag sa gusto maghalad sa mga kandila ka mga bulak sa Pebrero 2, pwede na kita makapareserve dira sa aton opisina o dira sa aton nga entrance. Kag sa January 31, Lunes nga adlaw, ginaagda ang tanan sa pagpamati sa 40 nga programa nila Nanday, Father Roy, and Father Chris, kag mayara nga mga guest nga taga diriman sa aton parokya. Ini magasugod alas 5:20 sang aga tubtob alas 6. Ini mapatian sa aton mga radyo 11:40 Kitsi o kung sa Facebook page sang Adsom Diocese sang Bacolod. Kag sa Pebrero 2, mayara kita nga live stream nga makita sa gihapon sa Facebook sang Adsom Diocese o Bacolod. Kag sa katapusan, kami nagapanuktok sa gihapon sa inyo maalwan nga mga tagipusoon sa pagpangayo sang bulig para sa maabot naton nga kapiestahan sang Nuestra Señora de Candelaria sa Pebrero 2. Ini pwede ninyo mahatag ng inyong mga donation paagi sa GCash o kung sa West Bank of Our Lady of Candles account. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Sabyaraman sa inyo. Kabay bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa maglakat kita sa pagidait. Salamat. Ang aton Ginoong Jesus palakpakan naton sing matunog. Ang kalingan, inandun sa tanan, ang pagkapanan, sa kalipan, ang pagkangbuti Jesus, na kita manginisa sa pagselve sa iya, pinaagisan mo ang tanan na baganmot, ialimtan ta. Ang kahinungan, inahandog sa tanan, ang pagkapanay, ang kalipan. Time check, 45 minutos na nakaligat sa taknang alas 7 sang aga. Mga kabombo, maying aga sa tanan, no? Kagaton to nabatian na. Bago lang imento natapos ng Santos ng Misa live dito sa Our Lady of Candles Parish. Kaupod sa kay Monsignor Felix Pasquin. So, subong nga Domingo, no? Aton to nabatian ng bago naman maayong balita, no? Gintulong sa to ni Monsignor Felix Pasquin nga para naman i-internalize naton no? Agi-reflect naton sa aton nga kabuhi, no? Especially
ulihin na nga simana sa nga bulan sa nga Enero pagkadugay-dugay no ti February naman kita tapos may mga pila ka mga fiesta especially sa ato nga mga Catholic churches no so sa palaabuton nga February especially ang Our Lady of Candles Parish dito may ika-23rd na nila no nga Fiesta de Candelaria so ti bantayan ta naman na karon kay idol na karon sa ato ni Bombo Grace Lane no ay patpat man na karon ni Bombo Grace Lane ano ang mga events no kagang schedule sa nasilini nga kapiestahan especially dira sa Our Lady of Candles Parish no sa pagpamuno man ni Monsignor Felix Paskin so mga kabombo no ti sa mga kauturan dira naton no hindi ka mo magkalipat liwat no adto lawon ta ini o na kada Domingo ni namon gina-remind sa inyo nga sa inyo dira nga mga radyo sa inyo nga mga lilisuan rabla sa inyo mga tuners dira no kung gusto niyo magpamati isang live ang Santos nga misa lisuon niyo lang gid sa 630 kHz sa lilisuan sa inyo mga radyo o kung sa mga tuner dira sa inyo mga radyo no sa Bombo Radyo no especially nang alas 6:30 gina mismo tak na alas 6:30 gid sang agas ng Domingo no magasugod ang Santos nga misa live dito sa Our Lady of Candles Parish way labot dira sa radyo nyo para makita nyo pagid kung ano drabi ang mga gakatabo no especially sa misa pwede nyo man matanaw sa Facebook Live search nyo lang dara sa search box ang inyo nga Facebook no ang Bombo Radyo Bacolod fan page search nyo lang Bombo Radyo Bacolod makita nyo dara ang tanan nga mga updates especially sa mga balita kag sa sini no kung Domingo ang misa nga ginapatigayon live mismo dito sa Our Lady of Candles Parish kag way labot sa YouTube sa Facebook may YouTube pagid kita no i-search mo dara sa search box ang YouTube ang Bombo Radyo Bacolod no makita niyo dara ang tanan nga mga live fed no especially ang ini nga misa no di na lang mo magkalipat i-click niyo lang dira ang subscribe button kag ang notification bell para kamo ang ma-notify kag ma-update sang mga latest happenings diri sa Bombo Radyo Bacolod. Sige, balikan nato ng patrol. Kupod si kay Bombo Gracelyn Lobaton live. Liwat dito sa Our Lady of Candles Parish. Kag ipagapatpat man sa aton ni Bombo Gracelyn ang dason nga mga event o kunang kapistahan sa madason nga bulan sa Pebrero. No? Sa sining nga palabutong nga Pebrero dito sa Our Lady of Candles Parish. Bombo Gracelyn, good morning. Please come in. Pamba Andrew, live kita liwat no sa Our Lady of Candles Parish kagabag wala natapos sa Santos nga misa no kaupo dato sa nga celebrante ano sa Pamba Andrew si Monsignor Felix Pasquin. Good morning. Morning. Good morning. Monsignor, good morning. Gracelyn, Bombo Andrew. Yes, Monsignor, good morning. Tanan naton nga mga kabumbo mayong aga sa inyo nga tanan. Adlaw sang Ginoo, this is the Lord's Day. Kag ang importante ang aton nga tagipusoon kag pabalatyagon na sentro sa Ginoo labi na gid sa iya nga kabuhi kag nagakatnatabo sa iya suno sa ebanghelyo nga amo nga ang iyang misyon pagdala sang pulong sang Dios pulong ini sang paghigugma kag pagsakop sang tanan apang ang iya mga kasimanwa nagkontra sa iya kaya ang iya mga kasimanwa, wala nagapaabot nga ang mga outsiders sa kupon sang pag-inakop ni Jesus Christ. Ang mga outsiders, amo ini mga hentil, mga pagano. So para sa mga taga-Israel, ang mga pagano, mga hentil, kaaway nila, kag kontra sang Dios, kag dapat kontrahon gid nila. Karon ang aton Ginoong Hesukristo sa iya nga panghambal sa sinagoga nagaminsyunar sang mga hentil kag mga pagano nga gintagaan sang Dios ing pabor. So hindi sila gusto nila nga ang Dios kag iya grasya para lang sa ila kaugalingon, hindi luyag nga sakupon ang iban. So mo man sa aton nga simbahan mga kauturan ang sino ang mga outsider sa aton subong. Amo ini mga utod naton nga mga pigado. Kag ang aton nga mga utod nga pigado ginainakop sang simbahan pareho sang pag-inakop sang aton Ginoong Hesukristo. Kag tungod sina may nagakontra sa aton nga simbahan. Amo ina ginahimo naton ginatawag nga preferential option for the poor. Amo ini ang mga utod naton sa mga panghigaron nga aton dapat nga tamdon out of love
for God and for our fellow men. Ang aton Ginoong Hesukristo tungod sang gugma niya sa pagluwas, nagkarisa sa pagluwas hindi lang sa mga taga-Israel kundi sa mga hintil kag sa mga pagano kag sa tanan nga mga tawo. Apang ginkontra siya tungod kay para sa mga taga-Israel exclusive sila. So sa atong nasimbahan wala sing exclusivity. Ang tanan included kay kita ginaporma nga katilingban sang Dios, pamilya sang mahal nga Dios. Gani ang simbahan nagapadayon sa iya nga misyon sa pagpatigayon sang misyon sang aton Ginoong Hesukristo sa pag-include sang tanan nga mga tawo nga wala sing mabayaan sa aton, wala sing mawigit sa aton, labi na gid ang mga utod naton nga mga imol kag mga pigado. So ini natawag nga hambal sang Ginoong Hesukristo, nagkari ako sa pagdala sing maayong balita sa mga imol. So kung mabatian ini sa mga imol, maayong balita ini sa ila, kay sila ginatamod kag mahal gid sang aton Ginoong Hesukristo. Pero ining pagigugma sa mga imol sa liwat man, hindi man ini exclusive nga imol lang kag ang iban wala na. Sala man ina, ang gugma sang Ginoo universal para sa tanan. So hindi kita matingala nga ang aton simbahan sa iya nga tindog sa hustisya kag sa kabuhi pagkakontrahon tungod kay ina mga tindog sang ginarian sang Dios. Kag hindi kita mahadlok kay ina para sa kayuhan sang tanan kag wala gina-exclude ang iban. Mama Andrew. Pero tay katahom no sang mensahe sa aton sininga celebrante no si Correct. Monsignor Felix Vasquez sa sininga Domingo. Okay, so Bongbong Gracelyn, dito may ano man si Father, si Monsignor Dira. Yes, Monsignor kay tungod nga kapistahan man. ika-23 no nga kapistahan sa 23rd Lady na. of Cantos may aton nga mga activities dire may ara ka sang mensahe. Ati kahapon, nagpatigayo naman kita sa vaccination. Mga 300 ka mga tao ang nagpa-vaccine kahapon. Ang iban first dose, ang kalabanan second dose, kag madamo ang nagpa-booster na kahapon. Kag karon nga adlaw may vaccination man. Okay. Para sa mga ido. Ido naman. Rabies naman niya sa rabies. Vaccination naman sa mga ido karon nga adlaw. Every year ginahimo ina nato no. Kay importante gid ina katama. Dason ang tema sang aton nga piyesta amo ini. Katawhan nga nagapanglakaton sa dalan sang pagkabalaan. Sa kay Birhen Maria ginaubayan. So sa aton nga pag-journey, pagpanglakaton, bilog kita tanan, padulong sa kaluwasan, paagi sa dalan sang pagkabalaan, ginaubayan kita ni Birhen Maria. Mama Andrew? Yes. So, amo to, may mga activities kita, hindi man gid siya, sako, but may ara kita sang pag pinaagi, no, sa Santos nga Misa, ang celebration sa ning kapestahan, no, sang Nuestra Candelaria, no? Diri sa Our Lady of Cantos Parish mismo kaupo daton sa nga celebrante kag sa February 2 aton nga bantayan especially sa mga taga dire no magasimba sila Bambu Andrew. Okay, sige no. So ano pa gid Bongbong Gracelyn ang mga dugang mga events for this 23rd feast sang Candelaria Bongbong Gracelyn? Yes, Bambu Andrew, may idugang si Monsignor Pasquin no para sa kapestahan nga i-celebrate sa February 2, 2022. Bambu Andrew, ginakuha ko ini ng oportunidad sa pag-imbitar sa tanan nga mga devotees sa mahal nga Birhen. Labi na gid ang may devotion sa Candelaria, Nuestra Señora de Candelaria. Fiesta sang aton mahal nga Iloy, Our Lady of Candles, February 2. Ang misa naton alas 9 sa aga, kapanguluhan sang aton Senyor Obispo Bishop Patricio A. Buson.
Kag may mga kandila kita nga available nga ma-secure naton, mabakal naton sa sining mga inadlaw kag sa adlaw mismo sang piyesta. Madamo gid nga salamat. Okay. Thank you, good, Monsignor. Sa imo salamat kay sining Monsignor Grace, Bobo Grace mensahe. Lane. No? Yes. Thank you, good. Okay. So, di ba So- po, Grace, hindi okay na, at least bala, may mga plans naman sila for upcoming kapistahan no, sa madason nga bulan. But, Bobo Grace, hindi, kamusta na kainang ato yung mga sumilimba? Kagayang sitwasyon kay Nadira? Andrew, ang aton mga sumilimba kagina, wala pa kasugod ang misa, dutay lang gid, no? Oo. Pag humili na, nakita ako, nagtalikod ako, no? Nakita ko man Andrew nga ang kada pulongkuan na may arat naman no sa mga nagapulongko. But of course, gina-maintain, gina-obserbar gid ang minimum health protocols as mga pagsulundan man naton kaya kita sa alert level 3 status, no? Kag sa maabot nga kapistahan, Mamo Andrew, in-expect naman nga may ara man stricto no nga mga protocols ay kapatuman diri sa simbahan kay sa mga nagligad nga tuig kung pesta na gani isang Our Lady of Candles Parish si Bobo Andrew kadamo gini isang nagakadto di ay ban nga mga kauturan tang outside Bacolod nagapadulong pa diri Bobo Andrew para nga magsimba. Okay, may mga panata na sila Bobo Grace Lane mo. Yes, Bobo. Sikat ni siya, no, ang Our Lady of Candles when it comes bala sa tiuno sa kapistahan. Oo. So, magabakal ako diri karon sa kandila, Bobo. Okay, sige. Bobo Grace Lane, thank you, good. Yes, Bobo Andrew, live kita diri sa Our Lady of Candles Parish, ini si Bombo Grace din Baton. Nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Grace Lane Lobaton live dito sa Our Lady of Candles Parish. Nakaupod sa kay Monsignor Felix Pasquin. No? Salamat man dala kay Monsignor Felix Pasquin sa wala untat man nga pag-open sa simbahan. No? Especially sa pag-dulong sa inyo sa Santos Kamisa. No? Especially sa live, sa radyo man, sa Facebook o kung sa YouTube. No? Para ma-bless gid ang atong makuturan kada Domingo sa aga. No? So, mga kabombo, time check, 58 minutos na ang nakaligad. Sa taknang alas 7 sang aga, mga kabombo, standby ka mo dira kay Tugidugay. Magisugod nato ng atong programa, ang Good Morning Philippines. Pero natin sina maghatag ko ng simplane ng mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. ng mga manggagawa. Kailangan mabuo ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay ating. Ang bukas ay kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Malapit na kayong magsama-sama. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News, Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company at Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panata sa Bayan,
The Presidential Candidates Forum ay hatid sa inyo ng Bumbo Radio, Star FM at KBP.